noise o kon acoustic trauma. May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan nato ng aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto, bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod gina-release ni ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Sunod sa research, dekada nang nagtataguyod ng katotohanan, 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan, patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Fast Paradyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. #1 Fast Paradyo Bombo! Philippine Standard Time, 25 minutos na nakaligad sa tagnang sa 11. Welcome sa palatuntunan bumbuhanay sa Udto Pizza 2 sa bulan sa Pebrero 2022. Pao subong gali 2-22 o kon 2-22, no? 2-22. Espesyal nga adlaw galing subong adlaw sang Miyerkules tungod na tuon sa puro 2, 2-2-2. Apat ka to. Sige. Miyerkules karon nga daw ba no? Miyerkules edisyon sa ito na pangalagan. Magadulong kita sa mga nagabaga, nagapanguna ng mga balita lokal, national kay international. Sa Japon, upod sa inyo anchorman, ini si Bombo Daniel Leksyon. Istubdob kita sa tagna nga launa imidya sa hapon. Sa aton pagpangalagad, subong odto pag-updan kita sa aton mga Bombo reporters. Subuman sa aton nga mga Bombo correspondents nga na-assign sila tagsa ka mga areas of responsibility. Ina-welcome na nato ng aton nga matag palamati sa bilog nga Western Visayas. Subuman sa aton nga matag palamati sa bilog nga kalibutan pinagi sa aton website sa www.bomboradio.com. Kag subuman paagi sa aton Bombo mobile app. Sa karon banwa, makita nga mabatian kita pagi sa Facebook Live sa Bombo Radio Bacolod. Makita nga mabatian makita pagi sa YouTube channel no, sa Bombo Radio Bacolod. Sa pila karon ka mga nagapanguna nga mga balita una kita sa nagapanguna nga mga balita lokal sa ato nga mga top stories of the day. Tatlo ka mga kapulisan sa probinsya sa Negros Occidental ang pang-dismiss sa Napolcom. Apat sa mga residente nga nagpositibo sa Omicron variant sa COVID-19 naka-recover na. Kag Bacolod Election Officer nagamando nga panghukson ang mga oversized nga mga tarpaulin sa pagsugod sang campaign period. Amuning Pebrero 8, no, magasugod ang campaign period banwa. Kag Governor Eugenio Bong Lacson adto karon sa Banwa sang Ilog sa pagpangatag personal ini nga nagpadulong dito sa pagpanagtag sang mga construction material sa mga puluyan nga nagkalaguba sa bagyong si Odette. Sa balita nasyonal, Senate Blue Ribbon Committee nag-rekomendar nga pasakaan sang kaso si Presidente Duterte. DOH Secretary Roque nagapanginwala nga siya ang may kinabtanan sa Farmally Anomaly. Wala gid sa kuno sa may na hibaluan ra sa anomalya sang Farmally ang billion of pesos nga kontrobersyal nga pagbakal sa mga kinanglanon pang medical
sa tunga sa sining pandemya nga ginapangatubang naton. Kay sa balita international, United Kingdom kag Ukraine nag-meeting sila kag ang sentro sa meeting amo ang pagpamahog nga pagpang-atake sang Russia sa Ukraine. Amo na ato ng mga top stories of the day sa balita lokal, national kag international. Samtang sa isyu nga pagatalakayo naton, liwat naton nga pagabalikan ang ining nagainit nga hidwaan sa tunga ni Comili Commissioner Guanzon kag ni Comili Commissioner Firulino. Si Commissioner Guanzon na magaritiro subong niyang adlaw. Pero nagpandam siya nga magapasaka sa nga kaso nga impeachment batok sa kay Commissioner Firulino. Kag may pila ka mga revelasyon sa pila ka sa ilabi na sa sining ginaligar niya nga isa ka senador nga gusto mag-influensya sa mangin desisyon sa COMELEC. May kantanan sa sining disqualification case nga ginapasaka batok sa kay Bongbong Marcos na nga magpadlagan bilang presidente sa pungsod Pilipinas. So balikan naton ini karon kay mangin resource person naton amo si Attorney Renisito Novero sa pag-explicar sa bahin sa sining impeachment, posibleng impeachment mga kabyanan nga ipasaka ni Commissioner Rowena Guanzon batok sa kay Commissioner Firulino. Ano ang ginapananaw sinadri matigayon ayhan kag makapasaranay ayan sa article of impeachment ang pila ka mga igapresentar ni Commissioner Guanzon. Amo na ito ng mga top stories of the day sa balita lokal, national kag international. Ato ni kapangalagad karon sa pang Miyerkules edisyon sa palatuntunan bumbuhanay sa Udto. This time mga kabayan, kung na nato ng pila ka mga reports gikan sa ito ng mga field reporters. Unahon nato ni Banwa ang report ni Bombo Gracelyn Lubaton. May interview ni siya sa information officer sang spokesperson sang Negros Occidental Police Provincial Office. Ito may kantanan sa pila ka mga kapulisan nga nasakupan sang Negros Occidental Police Provincial Office nga may mga kaso kagang pila ka mga may aras ang tatlo nga na ang ginukomendar sa Napulcom nga iga-dismiss ini. Yari ang report, Bombo Gracelyn Lubaton. Please come in. Bombodan, tatlo tanan ka mga kapulisan diri sa Negros Occidental Police Provincial Office o NOCPO ang na-dismiss sa serbisyo. Ngayon matapos Bombodan nga na found guilty sila sa mga ginkomiter nga administrative cases. No? Kag kung ato na naman Bombodan nga tanan 22 ka mga cops no o kun kapulisan sa bilog ng Western Visayas ang nagkala-dismiss no sa serbisyo. So diri sa aton sa Negros Occidental kuanta sang data no kon record kung pila diri sa aton sumiyara tanan tatlo ka mga police non-commissioned officers bukodan busalingon ini sila ang tatlo ang mga kapulisan nga dismiss ano po lang bukodan ranggo halin abi sa police officer 1 down to nubo man nga ranggo bukodan kag ang ini nga mga nagka-dismiss sa tuig 2021 kundi Bombodan halin sa January to December nga natupang no sa nagakalain-lain nga mga administrative cases. So Bombodan lagi din sila kaluwas sa tatlo kag kanugon no according sa spokesperson sang NOCPO nga si Lieutenant Abigail Nasco. Bombo Gracelyn. Yes. Oo, ay ning mga nagkala-dismiss ang ilang maranggo o kwan pa lang, masyado pa kanubo? Yes, Bombodan. Police non-commissioned officers sila Bombodan. Aha. Kag aside from dismiss nung tatlo nga ini, mayroon pag Bombodan nga na-record 14 diri sa Negros Occidental, no, sa mga kapulisan ang suspended subong, no? Kag may ara nga anom no sa atong mga police officers ang gindemot Bombodan, bukan man, no? Kag may araman awol, no? Apat diri awol Bombodan. So amo na ang na-record sa ato sa mga kapulisan sa tuig 2021 halin gid January to December Bombodan. So inapangabay no kag ang naga-remind ang aton sining mga kapulisan o kung pinaagi sa spokesperson nga si Lieutenant Abigail Nasco Bombodan nga hindi pag
usikan no ang pila ka tuig nga ginhatag mo no sa imong taga-pusoon nga maka-serbisyo ka lang bilang isa ka pulis no sa Pungsod Pilipinas kag of course imong pamilya ang apektado man kay tungod nga na-dismiss ikaw Aha. bilang isa ka pulis apis wala no. Munang So- sinimla nga. Ay nasinimla nga maayo nang inglagan si mo pangabuhi, tinuntuhan mo pa kay imbes nga nag-usoy kay sa tadlong nga dalan, nagliko-liko ka pa imo ya. Yes, insakto na pambulan. Kag pakita lang nga ang internal cleansing no, sa atong mga kapulisan nagasige sa gihapon. Pumugilislin Yes. nga dapat kung tadiya ini mga kapulisan antes sila ipadala sa field sa aktual na nilang trabaho, disiplinado na ini sila kag sa ilang nga training grabe ang pagdisiplina sa ila mo, disiplina physical kag ang ilang gyang mental nga hindi ka gani makasulod sa pulis kung hindi basta hindi ka makapasar sa neuropsycho kung kisa ano Yes, kay di man oo, nato that- hindi man kita makarely 100% sa neuropsycho no kay bisa nakapasar sa neuropsycho pag nakaubra na daw kwan magyapon lain magyapon ang ulo. Yes, mamudan no ginadusok man gani nga ining neuropsychiatric test mamudan iga patigayon sa mga kapulisan every quarter no sa tuig. So wala pa kita na update kung mas patigayon ina but hopefully no kag kung atong nga nalisaw mamudan ng mga kapulisan tayang mga taga-Saranggo di grabe na ang pagdisiplina sa ilang mga kagalingon ng mga baguhan. So ano pa no hilaw pa no sa ila sini nga pag-disiplina sa ilang mga kagalingon. Aha. So, pambataan pamatian ta ang pahayag sa Public Information Officer sa NOCO nga si Pulisitanan Abigail Donasco. 22 cases na na-dismiss. May breakdown po kami as of 2021, ma'am. Meron po tayong dismissed, 3, 14 na suspended, nagkaroon ng 6 na demotion, and yun po, naging AWOL ang status nila. Actually, kung ito total mo to, ma'am, is nasa ano na po tayo? 27. Mensahe na lang po sa mga kapulisan natin na pag-igihan pa yung mga trabaho nila at maiwasan po na ma-dismiss kahit isa po dito sa Negros. Yes. We all know, ma'am, during the time of the President Duterte, the PNP ay na-strengthen mo, na-reinforce, even na tinasan po ang sweldo. So that only means, Ma'am Grace, na swertigid ang mga kapulisan for having this opportunity and privilege. Damo ginang gusto na mangin policeman, Ma'am Gracelyn, no? And we should not waste this opportunity na kita na tagaan opportunity na mangin police, and we should do well with our work kasi hindi po lahat ay nagiging police. That alone po hopefully will inspire you na pag-igihan palalo ang trabaho kasi tayo po ay privileged. Aha. Pambataan. So, kabay pa nga sininga tuig, no? Wala na mga kapulisan ang ma-dismiss kay kasubukan mo no? Pila ka tuig, ginpangambudlayan, tapos isa lang kapisok na dulan. Amo gani man tungod lang sang hindi mapunggan gid nga hindi makontrolar nga kung isa paminsaron kag balatyagon nga imbis nga maghimo sang tadlong makuan gid maliko gid sa wala o kung maliko sa tuo. Ang training grabe ang kabudlayan nga gin eksperyensya sa sini mga regular na nga mga katapos ang Philippine National Police. Grabe nga training tidogin bali wala mo lang yung pagpatay-patay sang training mo taw nga balbal sarado kalawasan mo sa kakapoy kag tanan-tanan lang in eksperyensya mo sa training. Igo katapusan ya pag nakasulod ka na sa hanay sang PNP nga namin ang imo ya nga kabuhi ko makasulod ka bumbugre sa PNP ka mga dagko na sang sweldo nila subong tapos salitan mo lang imo ya kay kun ano nga mga katuntuan himuon mo ya. Yes, insakto na ba mo no? Ang iban sa atong mga kapulisan siguro nalipat sang ilang nga ginsumpaan bala no nangin isa ka maayo nga pulis kung ikaw nga kapag ako kasang ulo mo kay nakasulod ka na watch out lang mo no kay lapit ka gid sa disgrasya kung sa pagkometer sang mga hindi amo mamudan kag ang aton sinadaan nga na perform May iban abi
nga ang ilang pagsulod sa PNP may mga may lain nga motibo. Pati mo na nga kung may malain kaya nga motibo, laban-laban kagid sa disgrasya along the way. Yes, tako na babo. Dan kag sining tanim ko, no? Ginadula ta naman gani ang Ladino system. Malasa sa mga kapulisan. Kay isa na sa mga reasons kung ang iban nga baguhan pa, may nagkasalig na lang malabo dan may nakasulod tungod kay sa padring system. Umalaba ko din ng atong mga report nagikan sa NOCPO, NSA Bombo Grace din Lubaton, para sa pamasang radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa bakal sa radyo. Bombo! Salamat gid Bombo Gracelyn Lubaton. Report gikan sa patrol nagdulong sinyo sa oras 38 minutos ang nakaligad sa tagnang alas 11. Magabalik mga kabayanan ang ini nga palatuntunan sa pagtalakay sa pila pa ka mga isyu kag topiko pagkaligid lamang sang pila ka mga importante nga mga panumdum. Standby. Bombo Radyo Bacolod. Paradyo Bombo! Haharapin na ang tanong at isyu ng bayan. Ilalahad ang kani-kanilang plataporma at programa para sa taong bayan. Sama-sama nating kilatisin ang mga kandidatong tumatakbo sa pagkapangulo. Inimbitahan ang 6 sa kanila. Sino nga ba ang karapat-dapat na mamuno sa bansa? Panatas sa Bayan, the KBP Presidential Candidates Forum. Hatid sa inyo ng buong puwersa ng kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Moderated by Karen Davila from ABS-CBN and Rico Hizon from CNN Philippines. At mga panelists na magtatanong at bubusisi sa ating mga kandidato mula sa iba-ibang broadcast at digital news networks. Bombo Elmar mula sa Bombo Radio Philippines. Robbie Alampay mula sa One News. Dan Andrew Cura mula sa Far East Broadcasting Company. At Ed Lingao mula sa TV5. Makakasama rin natin ang iba-ibang miyembro ng kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas mula Luzon, Visayas at Mindanao. Panatas sa Bayan, the KBP Presidential Candidates Forum. Ngayong February 4, alas 9 ng umaga. Mapapanood sa mahigit 300 estasyon ng radyo at telebisyon. Ang Panatas sa Bayan, the Presidential Candidates Forum, ay hatid sa inyo ng Bombo Radio, Star FM at KBP. Mga kabombo, nakahibalo-bala ka mo? Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahe ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding grounds para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala.
ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agud magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto na nga mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Ang food safety Radyo Bacolod. Paradyo Bombo. Pabalik na makabiyanan sa ato na pangalaga diri sa palatuntunan na Bombo Hanay sa Udto. At kita magkuha sa nga dugang pa nga mga reports gikan sa ato na mga field reporters. Ginarekomendar karon banwasang Senate Blue Ribbon Committee ang pagpasaka sang kaso badto kay Presidente Rodrigo Duterte. Pagpasaka sang kaso ti si Mary Silencia, hindi man pasakan kaso kay may immunity, presidente man siya. Pero may sugpon sina diri kun ini siya ang magabiya na sa pwesto. Amo ni ang ginapayag sa Senate Blue Ribbon Committee ang ilang recommendation pasakaan gid sang kaso si Presidente Duterte sa tion nga magpanaog na ini siya sa pwesto. Ang nasambit nga rekomendasyon nakasulat ini banwa sa 113 ka pages, no? 113 ka pahina sa report ni Senator Richard Gordon nga amo ang nagapamuno sa investigasyon sa transaksyon sa gobyerno sa Farmally Pharmaceutical Corporation. Dati si Health Secretary Duque halin sa panugod hasta subong nga natapos na ang investigasyon sa Senado nga nagatudlo nga may kilabtanan man si Secretary Duque, naghambal gid siya, why ko sang kilabtanan hindi nyo pagbubuna kun ngalan. May kwan pa gani may time pa yang samtang nga ginahambal niya ni Secretary Duque nga wala gid siya sa kilabtanan sa transaksyon sa Farmally, nagatulo pang iyang luha mo. Nagasugid ayhan sang matuod si DOH Secretary Duque, no? Sang iyagin panginwala nga may kailabtanan siya sa Farmally anomaly, bangod kay naglumaw-lumaw ang iyang mga mata samtang ginahambal niya ini. Hindi pa na naton niya mapatod samtang tagaan sa tsansa ini sila nga magatubang sa korte kag idipinsa ila kog lingon. Dugang pa makabiyanan ni Senator Gordon nga amo man ang chairman sa committee nga ginakilala sa gyapon nila ang pag-angkon sang immunity sang presidente. Na samtang ini nagapungko pati pila na malang kabulan kay magabiya na ang presidente sa iyang pwesto. Ti samtang subong nagapungko pa siya, may aras ang immunity ang presidente sa mga kun ano man nga mga kaso ang ipasaka sa iya. Ti sulo sa kay Senator Gordon siya ti nagapati man kami kag ginarespeto namon ginatahod namon ang immunity sang presidente. Pero ginapahayag mga kabiyanan ni Senator Gordon nga sa tion nga makabiya na magbiya na sa pwesto ang aton nga presidente pagpasakaan ini sang kaso. Pero hindi man nagakulugan nga kung magpasaka sang kaso guilty na dayon ang presidente. Amo naman yung isa ka pamaagi, isa ini ka proper nga pamaagi para nga matagaan man sang ligo ang presidente nga dipinsan ang iya kaugalingon. Anyway, bisan sino man nga presidente nga magpanaog kag pasakaan kaso kun wala man lang siya sa may hinimuan nga malain kag hindi man lang sa guilty sa akusasyon ti way giya sa dapat kabalakan. Dugang pa sini nga nakibalo ang aton nga presidente sa iya nga mga salabton. Gani kakibalo sa mga salabton niya sini kay siya man ang nagbutang sa pwesto sa mga nagkalainbolbar sa sining anomaluso nga transaksyon sang Farmally.
Ginakusaran man sang panel ang presidente sa kasong betrayal of public trust bangod sa pagpamahog sini sa mga senador kag pagpugong sa mga opisyal sang gobyerno nga magtambong mga kabiyanan sa pagpatigayon sang hearing sang Senado. Kung madumduman nyo banwa atong kontrobersyal bras nung pagwagid sang isyo sa Parmali nga ang presidente nagmando siya hindi ko yung pagpatambungan ng mga opisyal sa Senate hearing. Di bangod sini sa pagpugo niya nga patambungon ang mga resource person pwede sa kuno mapasakaan sang kaso nga betrayal of public trust. Kag ang pagbutang ni Presidente Duterte sa kay Michael Yang nga isa ka dumuluong sa nga amo ang nagfinance ang Farmally contracts ka isa ini kapag lapas no sa aton yang kasuguan. Kay kung madumduman mga kabayanan si Michael Yang amo man ang ginbutang ni Presidente Rodrigo Duterte bilang iya nga economic advisor. Nangin economic advisor sa gobyerno ang isa ka dumuluong nga halin sa China. So amo ni no kag sang damlag lang ining si Michael Yang nagpanginwala man kag nagdeny sa sini mga akusasyon. Kag bangod sini ginlakip man banwa si Michael Yang nga ginrekomendar sang Senate Blue Ribbon Committee nga pagapasakan sang kaso bangod sang iya sini pagka-involbado sa malusong kontrata sang Farmally sa gobyerno sa pagbakal sa mga medical equipment sa tong kasagsagan gid mga kabiyanan sang COVID-19 pandemic. Di masyado gid man kamalisyoso bisan pa siguro nga wala sang supporting documents ang bisan way pakapatigayon nabi ibutang ta wala pakapatigayon sang investigasyon ang Senate Blue Ribbon Committee makapaminsan kay man sang indi amo mo no nga makasiling ka nga tuod no si Michael Yang ginimo nga economic advisor sang gobyerno kag si Michael Yang may aras ang direct participation sa sini mga transactionist sang Farmally Corporation no Farmally Pharmaceutical Corporation nga sa diin isa siya ka economic advisor hindi malisyahan nga matuod gid man nga may aras ang malusong nga transaksyon bangod nga tido siya do ka timing ini nga do halos ang tanan na lang yang nagkapot sa aton yang mga asyado ka sensitibo nga posisyon sa gobyerno mga Chinese national ka mga dumuluong ini no kag pagtuhaw sang pandemic do mo man anangin kabahin sang mga transaksyonist. So that's why nga magka-Malaysia kagid. Pero sa gyapon sa nasiling ko na hindi man kita maka-conclude yun ka maka-husga kung inibala sila ang may kailabtanan gid kung may anomalya gid man nga nagkalanabo tubtob nga mapamatud-an sa korte. That's why ang siling ko nga hulaton naton kag tsansa na ini nga makasabat si Secretary Duque, makasabat si Presidente Duterte, kag iban pa nga mga opisyalis kag nangin opisyal sa gobyerno tagaan sang tsansa nga makasabat kag makadipinsa sa ila ko galingon. Dito sa akon daw normal na kuan ni siya, no? Na nagakadapat lang, nagakaangay lang nga pasakan sang kaso kay kun ini mapasakan sang kaso ti mabutang lang kita iya sa humaom kun bala may matutuod nga anomalya nga natabo kag kun bala insakto ang gina-claim sang Senado sang Senate Blue Ribbon Committee o kun basi insakto man ang gina-claim sang presidente insakto man gina-claim ni Secretary Duque insakto man gina-claim ni Michael Yang nga wala gid sang anomalya so mabutang kita iya sa humaom kun hindi ini pag-ipasaka ang kaso. No, pero halaton naton kung magpanaog ng presidente kaysa subong may aras sa ganisang immunity. So amo ni mga kabayanan ang recommendation daw gagin pagwa na karon sang Senate Blue Ribbon Committee nga napagkit sa 115 ka pahina 115 ka pages sa gila sining resolution
dala na diri ang mga findings kag iban pa nga mga pamatuod kag ebidensya sang ginaaligar nga maluso nga transaksyon sa Pharmaceutical Corporation sa pagbakal mga kabyanan sa mga medical equipments kag supply para sa pungsod Pilipinas. Binilyon ang bili siniya. No? Binilyon ang bili. Ada ka pamahal pag isinina mga PPE ito sang giyagin pamakal sa gobyerno, mga face mask sa pagkadamo-damo ng pamakal. Kag ambot ko na sa di na ito nagtulupa itong mga face mask kay sa aton yan daw kada adlaw nga magwa kita sa aton tagsa kapuluyan nagabakal man kita sa face mask. Ang mga pasyente sa hospital nagabayad pa ganini sa PPE kung nagapositibo. Ambot kung hindi na nagkaladto ang mga medical supplies ngayon eh. Pero sang ginsuma total, binilyon ka pesos ang gingastos ng gobyerno sa transaction sang Pharmaceutical Corporation nga sa kasagsagan mga kabyanan sa investigasyon sa Senate Blue Ribbon Committee, ang muto doon nagpangutos ang presidente nga hindi siya gusto iyang padalman ang iyang investigasyon kay nagapati na yung presidente nga wala gid sang anomalya. Sige. So amaning development banwa kag mahimo nga madamo nga mga kaso ang pagatubangon sa presidente sa tiyon nga ini siya magpanaog na sa pwesto. 6 minutos na nabilin kag magadangat kita sa tagna nga alas 12. Diri sa ato na pagpangalagad sa palatuntunan Bumbo Hanay sa Udto. Dugay-dugay ari naman ang aton nga Bumbo News Center para sa aton nga Bumbo Network News. Mga kabyanan, kay sa aton nga pagbalik karon dugay-dugay pagkatapos ang News Center, aton talakayon ang ining sabahin na banwa sang nagainit nga sitwasyon sa Commission on Election. Ining mga patutsada ni Commissioner Rowena Guanzon kag mga akusasyon batok sa kaupod yaman nga Commissioner Firulino banwa nagainit, no? Ang ining issue nga sa diin ugat ini o kung tuhaw ini nabunag ini bangod sa pagpasaka sang disqualification case batok sa kay Anay Senador Bongbong Marcos nga nagpadalagan bilang presidente sa pungsod Pilipinas. Kung si Commissioner Guanzon pa yung pahambalon, di matinggas ang iya nga mga tinaga nga nagambal iya nga tinagbuto siya sa disqualification. Sa anong rason nga nagbuto siya sa disqualification? Bangod nakita niya nga matuod ang akusasyon sa mga nag-file sang petition for his disqualification. Banwa? Ang pila ka mga ginatumod nga rason agud nga ini siya ang i-disqualify. Bawod nga nangin hindi ni siya tampad sa pungsod Pilipinas. May ara ini siya sang conviction mga kabyanan sa kaso nga tax evasion. Di may ara sang tax evasion case kag gaging convict ini siya nga dapat mamulta ini siya mamulta ini siya sa iyang nga ginhimo nga hindi pagbayad sa iyang mga taxes. Tiway sa kamulta sa subong. No? Siling ni Commissioner Guanzon siya ini isa ka kaso sang moral turpitude. No, ginimo sang Anay Senador nga hindi pagbabayad sang iya sini nga mga obligasyon sa pungsod Pilipinas. Isa ini ka kaso sa pagpangawat. Siya that's why nga i-disqualify ko ni siya nga kung nga buto is disqualification. Amo na yung mga matingga siya nga tinaga sang komisyoner nga sa diin subong magaretiro sa subong adlaw banwa kag siya nga pagretiro dala ang iya sini nga hibubunot sa isa sa mga komisyoner nga amo ang nangin kabangdanan kung ang nadilatar ang pagpagwasang desisyon. Hingagaw man tani si Commissioner Guanzon nga mapagwa ng desisyon antes pa siya magretiro. Di daw ay yapon to mahusgaran kaya wa magpagwasang niya sini nga desisyon
si Commissioner Firulino amo ning basi gani guro basi di ma-count ang buto sang aton niya nga negrusanon nga commissioner Guanzon bangod nga subungan nun maritiro siya mo. So istoryahan tani karon kay mga kabyanan na-drag ang may senador nga na-drag ang iya siningangalan nga mo man ang nagamidol sa o kuno mo ang ginakusaran ni Commissioner Rowena Guanzon nga mo ang nagapasilabot agod nga hindi ma-disqualify si Presidential Bongbong Marcos. Kaya ang malain ba sila diri kay hasta naglabot na sa personalay nga nagagawa ng sugilanon nga tungod kay close ang sining ining ginatumod niya nga senador sa presidente kag daw mo manikuno nagpatigayon nagbacking para makasulod bilang komisyoner ining si Commissioner Firulino. Sa mga statement yan ni Juan, sa mga statement ni Rowena Guanzon, makasiling kagidya kung sinong ginatumod niya sini. Although nga sang ulihilan ni niya, hindi ko na pagitumod ko na sino ang ining senador. Pero ti ang asawa ko na sining senador gini nakibalo na nga ining si Firulino mo gini ang ining senador gidi ang nagpadihot para makasulod si Firulino. Daw kangay bala nga daw may ginakuan siya, may gina-imply nga kung ano nga mga personal nga mga bagay kung nga ang nakasulod ining si Firulino bilang commissioner sa pagbulig sa isa ka senador. Daw kangay bala nga ang ining si Commissioner Guanzon daw iyambal niya naging niya ining si Firulino kaga ining senador na relasyon ini. Daw kangay nga daw mo nang ginambal. No, pero why ya ginambal per se? Nga mo gina. So silingkod daw nagkwansya daw naglabot na sa punto nga dinalmanay na nga pati mga personal nga mga relasyon daw na kwan pa daw na mitlangan pa ini banwa. Ay kasadya niyo. Di kun matutudi ni ang ining ginpayag ni Commissioner Rowena Guanzon mahimo ang ining senador kwan na subong. Kung makasalbar siya sa sining public trial nga ini. Kaya makasalbar siya sa kung ano man yan nga mga salabton niya. Basta hindi siya makasalbar sa ilang nga puluyan. Doon mo ang gusto nga ipahiwatig mga kabyanan ni Commissioner Rowena Guanzon. Nga sa diin, nakalabot sa punto ngayon ginangkatanay na. Siya nagapangangkat gani ko luthanganay mo. Ginahangkat ko ni Tirway ang mga warlords. Pati ang lawyer, mga kabyanan, sang kampo ni Bongbong Marcos, ginangkat niya ni Kwan, ginangkat niya ni Commissioner Rowena Guanzon. Siya tapungulay ta. Siya paripirihon tato si Kwan sa interview siya sa Bumbo Radio Iloilo. Siya ginangkat ko si Kwan, si Atty. Briones. Siya tapungulay kami kay ang ma-referee sa amon si Mayor Trinya sa Iloilo. Siko na ano nga. Siko grabe ka Kwan, grabe ang dulot mga kabyanan sa sining isyu nga ginapagwa karon ni Commissioner Rowena Guanzon kundi pa nga daw naghilapit ng eleksyon daw dito pa kag nabutang niya sa ital-ital ang integridad sang Commission on Election. Yan ang Bombo News Center para sa itong nga Bombo Network News. Stand by. Bombo News, Gideon PSL, Sara at Bombo Radio. At ngayon, ang inyong tagapagbalita. Magandang tanghali Pilipinas, anumang oras sa buong mundo. Narito na ang Bombo Network News Noontime Edition. Araw po ngayon ng Miyerkules, Pebrero 2, 2022. At sa ulo ng ating mga balita. Ang Senate Blue Ribbon Committee nanindigan sa mga inirekomendang kaso ukol sa Farmally Deal. Sapat na mga ebidensya ibabahagi rin daw sa Office of the Ombudsman at Department of Justice. Samantala, ang Malacanang naman no comment muna sa rekomendasyong makasuhan si Pangulong Duterte at ilang mga pangalang nadawit sa Farmally controversy. Ang Malacanang na nakikitang dapat pa ring panatilihin ang alert level system sa bansa sa kabila pa rin ng nararanasang global health crisis.
Ang delay naman sa consolidated disqualification cases laban kay Marcos nakakaapekto sa imahe ng COMELEC, ayon yan sa Philippine Bar Association. Samantala, nasa 400 residente naman sa Davao Oriental nagkadayariya dahil sa kontaminadong tubig inumin. Ilan sa mga pasyente isinugod na sa mga ospital dahil sa dehydration. Abangan mamaya sa ating international news, si Russian President Vladimir Putin inakusahan ng Amerika na gusto ng digmaan sa Ukraine. At para naman sa ating sports balita, Bradley Beal ng Washington Wizards magpapahinga sa susunod na 4 na laro dahil sa natamong wrist injury. Mula sa Bombo News Center Makati, ako ang inyong anchorman, si Bombo Dave Vincent Pasig. At ako naman si Bombo Jane Buna. At ngayon sa detalye ng ating mga balita. Mga kabombo at ka-Star Nation, kinontra ni House Committee on Good Government and Public Accountability Chairman Michael Aglipay ang partial committee report ng Senate Blue Ribbon Committee na nagre-rekomenda na makasuhan sina Health Secretary Francisco Duque III, dating Presidential Economic Advisor Michael Yang at ilan sa mga opisyal ng kumpanyang Pharmally. Sinabi ni Aglipay na walang ebidensyang sumusuporta sa ibang mga kasong nakasaad sa rekomendasyon ng Senate Blue Ribbon Committee na nakapaloob naman sa kanilang inilabas na partial committee report. Halimbawa na lamang aniya rito ang sa criminal charges na inirerekomenda laban kay dating Presidential Economic Advisor Michael Yang. Iginit ni Aglipay na financier lamang ang papel ni Yang sa maanumaliyang pagbili ng pamahalaan ng 42 billion pesos na halaga ng mga COVID-19 supplies at equipment. Hindi naman aniya maituturing krimen ang pagpapautang din ng pera nitong si Yang. Isa rin sa mga pinuna ni Aglipay ang rekomendasyon ng kanilang counterpart sa Senado na makasuhan din si Pangulong Rodrigo Duterte kapag makababa na ito sa pwesto dahil sa pagtatalaga niya ng mga nadawit na opisyal sa PSDBM at sa association din ito kay Yang. Nanindigan pa si Aglipay sa resulta ng kanilang hiwalay na investigasyon kung saan hindi naman kasama sa mga dapat anilang masampahan ng kaso sina Yang at Pangulong Duterte. Base na rin kasi aniya ito sa kanilang nalikom na mga testimonya at documentary evidences. Kaugnay sinasabing balita, ang Senate Blue Ribbon Committee nanindigan sa mga inirekomendang kaso ukol sa Pharmally deal. Sapat na ebidensya ibabahagi sa Ombudsman at Department of Health. Alamin ang karagdagang detalye sa report ni Bombo Dennis Hamito. Nanindigan nga si Senate Blue Ribbon Committee Chairman Senator Richard Gordon na nagdudumilat ang ebidensya sa kontrobersyal na Pharmally deal na ginastusan ng bilyong halaga ng pondo. Sa kanyang pagharap sa Senate media, nitong araw lamang sinabi ng mambabatas na sa loob ng 18 hearings na ipakita raw nila ang mga butas ng pinasok na deal kung saan dihadong-dihado ang gobyerno. Nakahanda rin umano silang ibahagi ang ebidensya sa Office of the Ombudsman pati na sa tanggapan ng Department of Justice para sa pagsasampa ng karampatang mga kaso. Pero sa kabila ng mga ebidensya laban kina Michael Yang at Pharmally officials na sina Mohit at Twinkle Dargani, hindi pa rin ito pinansin daw ng Pangulong Rodrigo Duterte at sa halip ay ipinagtanggol pa ang mga individual na yan. Kaugnay nito, nariyan naman ang bahagi ng pahayag ni Senator Richard Gordon, ang chairman ng Senate Blue Ribbon Committee. It is difficult to believe, napakahirap tanggapin na ang Pangulong Duterte ay walang kamuang-muang sa mga nangyayari. That he was oblivious to what transpired. The financier of Pharmally is his longtime friend. Magmula pa noong 1999, si Michael Yang, isang mainland Chinese national who held an appointment as a presidential economic advisor at kasamang madalas nila President Duterte, nila Secretary Bongo, nila Ling Wei-xiong at saka ng ibang mga kasama. All of the government officials who approved the transactions are or were presidential appointees, many of whom had long-standing relationships with the president. Bagi pa ng naging pahayag ni Senator Richard Gordon, ang chairman ng Senate Blue Ribbon Committee. At kaugnay nito ay ililibot ang naturang kopya ng resolusyon para malagdaan ng mga miyembro ng mataas na kapulungan ng Kongreso at maisumiti sa mga proper na tanggapan. Ito nga yung DOJ at ang Office of the Ombudsman para doon sa kanilang mga karampatang aksyon naman. Lalo't ang Ombudsman ay pwede naman mag-imbestiga
sa kanilang sariling kakayanan nang hindi na nagkukonsulta pa sa iba pang ahensya ng pamahalaan. Bombo Dave? Yes, Bombo Dennis, yung Department of Justice at ang Office of the Ombudsman, ibig sabihin, pwede rin sila maglunsad na kanilang sariling motopropyo investigation patungkol sa usapin na ito kahit pa natapos na nga yung pagbalangkas ng Senate Committee dito sa kanilang committee report, Bombo Dennis. Tama yan, Bombo Dave, dahil ang ginawa naman ng Senado ay pag-iimbestiga para mabatid kung may mga batas pang pwedeng gawin para ma-improve yung sistema sa mga pinapasok na deal ng pamahalaan at yung trabaho talaga para doon sa investigasyon at pagsasampa ng kaso. Ito ay saklaw ng Office of the Ombudsman at ng Department of Justice kung may makikita sila na mga personalidad na nagmalabis at nagkaroon ng iba pang agenda doon sa naturang mga deal at ang Senado naman willing naman daw silang ibahagi yung kanilang mga ebidensya sa loob nito ng 18 hearings ay isusumiti din. Bibigyan ng kopya yung dalawang tanggapan na binabanggit na Bombo Dave. Bombo Dennis, pending sa mga investigasyon na ito, kasama din ba sa naging rekomendasyon ng Senate Blue Ribbon Committee yung paghingi nila ng whole departure order laban sa napakaraming mga personalidad na dawit sa usapin hinggil dyan sa maanumaliyang deal umano sa may Farmally, Bombo Dennis? Sa ngayon, Bombo Dave, walang kakayanan ang tanggapan ng Senate Blue Ribbon Committee na magrekomenda ng whole departure order. Tanging ang korte ang may kapangyarihan na gawin ito. In fact, kahit nga ang Department of Justice ay hindi rin makakapag-issue ng whole departure order. Sila ay pwede lamang magmungkahi ng lookout bulletin na Bombo Dave. Ibig sabihin, susubaybayan lamang yung lakad ng isang individual, lalo na kung ito ay may mga transaksyon sa labas ng ating bansa, para ma-monitor ang kanyang galaw at matiyak kung ito'y babalik nga sa ating bansa kung sakasakaling uusad na yung kaso, Bombo Dave. Bombo Dennis, I understand parang partial committee report pa lamang ito ng Senate Blue Ribbon Committee. Kailan natin maaasahan naman yung pinal na kopya ng kanilang magiging committee report, Bombo Dennis? At may inaasahan din ba tayong kaunting pagbabago sa inaasahan natin na final committee report nila, Bombo Dennis? Well, additional naman lang na mga impormasyon yung kulang dito, Bombo Dave. Kaya sinabing partial dahil kulang ng 2-3 pahina. Parang gano'n na lamang, Bombo Dave. Hindi na ito maglalabas ng panibago pang volume ng mga dokumento, kundi ito'y supporting facts na lang yung kanilang hinihintay. Actually, to be specific, ang hinihintay talaga dito ng Senado, yung dokumento galing sa BIR at sa tanggapan ng Commission on Audit. Ito yung mga vital documents na kanilang hinihintay at yung iba pang mga papeles ay kumpleto naman halos, Bombo Dave. So kung may maglalabas ng panibagong set ng mga dokumento, ito'y yung tungkol nga sa BIR at Commission on Audit para pa rin dito sa ikalilinaw tungkol doon sa kung nagbabayad ba ng buwis itong mga individual na tinutukoy dito o kung may kung gaano nakatagal yung kanilang mga transaksyon at kung talagang may illegal na gawain, Bombo Dave. Okay, with that, maraming salamat, Bombo Dennis. Para sa Bombo Network News, Bombo Dennis Hamito nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo. Ang Palasyo ng Malacanang naman no comment muna raw sa rekomendasyon na makasuhan itong si Pangulong Rodrigo Duterte pati na rin ang ilan pang mga pinangalanan o nadawit sa Farmally controversy. Nakatutok sa balitang iyan si Bombo Raymond Tinaza. Bombo Dave, Bombo Jane, iginit ng Malacanang na mahirap pang magbigay ng pahayag sa isang bagay na hindi pa may tuturing na opisyal. Pahayag ito ni Acting Presidential Spokesman Carlo Nograles kasunod ng rekomendasyon na masampahan ng mga kaso. Kabilang niya yung mga kasong kriminal, maging itong si Pangulong Rodrigo Duterte, itong si Health Secretary Francisco Duque III at dalawang mga dating opisyal ng Procurement Service ng Department of Budget and Management o PSDBM dahil sa umano'y maanumalyang kasunduang pinasok sa Farmally Pharmaceutical Corporation. Ayon kay Nograles, partial pa lamang ito at hindi pa opisyal ang nasabing report. Hindi pa ni-adopted ng komite ang rekomendasyon habang wala pa rin namang official copy ang Malacanang. Kaugnay rito kahit mahirap magbigay ng komento. Maghihintay na lamang daw sila ng adopted report ng komite dahil ang lumalabas na mga impormasyon kaugnay nito ay media reports lamang ang batayan. Ang tanging maipapahayag na lamang daw ni Nograles ay ulitin ang una nang naging paninindigan ni Pangulong Duterte na sampahan
kapulisan na lang ang dapat nasampahan ng kaso at walang sino mang protektahan ng mga sangkot sa kontrobersya ang Pangulo. Pero ngayon nga ay lumalabas na itong si Pangulong Duterte rin daw ay sangkot o lumabag itong sinasabi na betrayal o public trust habang itong si Secretary Duque ay may kinakaharap o inirekomendang kasuhan ng plunder at ganoon din yung graft and corruption at ilan pang mga dating opisyal ng PSDBM. So tingnan natin yung mga magiging development niyan sa mga susunod na araw kapag ito ay na-adapt na nga ng Senado yung partial committee report ng Senate Blue Ribbon Committee. Bombo Raymond? Yes. Oo, may tanong ko lamang kung sakali bang matuloy man yung mga inirekomenda nilang mga kaso ng Senate Blue Ribbon Committee, may immunity from suit ba ang Pangulong Duterte, Bombo Raymond? Well, sa ngayon depende kung ang ihahain sa kanya impeachment, hindi siya saklaw, wala siyang immunity from suit. Pero pagka yung kaso ay paparusahan lamang na mga 6 years yung kakibad na parusa ng kaso, yun, meron siyang immunity. Pero kapag may mamaghain ng impeachment, kung impeachable offense nga yung betrayal of public trust, tingnan natin kung magpraprosper. Pero kung impeachment ay talagang hindi immune dito ang sitting President Bombo Dave. Okay, with that, maraming salamat, Bombo Raymond. Para sa Bombo Network News, Bombo Raymond Tinazo nagulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas, Basta Radyo, Bombo! Naniniwala naman ang Malacanang na hindi pa panahon sa ngayon para alisin o bawiin ang ipinatutupad na alert level system, pero bukas naman sa ideyang ilagay ang ilang lugar sa ilalim ng alert level 1. Sinabi ito ni Cabinet Secretary Carlo Nograles kasunod na rin ng panawagan sa Interagency Task Force na simulan na ang paghahanda sa pandemic exit plan ng pamahalaan. Sa isang panayam, sinabi ni Nograles na hindi siya sang-ayon sa mungkahing alisin na ang kasalukuyang sistema na ipinatutupad laban sa COVID-19 pandemic. Ang kailangan anya sa ngayon na gawin ay paigtingin palalo ang bakunahan sa iba't ibang reyon sa kabila ng nakikitang good numbers sa ibang mga lugar sa bansa. Iginit pa ni Nograles na mahalaga ang pagkakaroon ng alert level system lalo pa kung magkaroon man ulit ng panibagong surge. Noong nakaraang linggo, hinimok ni Presidential Advisor for Entrepreneurship Joey Concepcion at Octa Research Fellow Father Nicanor Austriaco ang Interagency Task Force na gumawa na ng initial steps para makalabas ang Pilipinas sa pandemic mindset. Isa sa mga suhestyon nila ay luwagan ng COVID-19 restriction para sa pagpasok ng mga international travelers sa bansa. Kinakailangan marinig ang boses ng mga manggagawa. Kailangan mabuo ang kapangyarihan dahil ang gobyernong ito ay atin. Ang bukas ay Kailangan natin ang leader ng tama ay paglalaban at ang mali ay lalaban. Hangad kong ibalik ang mapagkaisang paglilingkod ng magbubuklod sa ating bansa. I do not run in promises. I run on sa ating pamahalaan na patuloy na nagsasamantala at nagnanakaw sa kaban ng bayan. Malapit na kayong magsama-sama. Ipaglalaban ko kayo hanggang dulo. Itataya ko ang lahat. Ibubuhos ko ang lahat na kayang ibuhos. Haharapin na ang tanong at isyu ng bayan. Ilalahad ang kani-kanilang plataporma at programa para sa taong bayan. Sama-sama nating kilatisin ang mga kandidatong tumatakbo sa pagkapangulo. Inimbitahan ang 6 sa kanila. Sino nga ba ang karapat-dapat na mamuno sa bansa? Panatas sa Bayan, the KBP Presidential Candidates Forum. Hatid sa inyo ng buong puwersa ng kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Moderated by Karen Davila from ABS-CBN and Rico Hizon from CNN Philippines. At mga panelists na magtatanong at bubusisi sa ating mga kandidato mula sa iba-ibang broadcast at digital news networks. Bombo Elmar mula sa Bombo Radio Philippines. Robbie Alampay mula sa One News. Dan Andrew Cura mula sa Far East Broadcasting Company. At Ed Lingao mula sa TV5. Makakasama rin natin ang iba-ibang miyembro ng kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas mula Luzon, Visayas at Mindanao. Panatas sa Bayan, the KBP Presidential Candidates Forum, ngayong February 4, alas 9 ng umaga.
Mapapanood sa mahigit 300 estasyon ng radyo at telebisyon. Ang Panata sa Bayan, The Presidential Candidates Forum, ay hatid sa inyo ng Bombo Radio, Star FM at KBP. Mga kabombo at ka-Star Nation, bumaba na sa 1,477 ang naitalang bagong kaso ng COVID-19 sa Metro Manila kahapon, Pebrero 1. Kumpara ito sa 4,040 na karagdagang infections na naitala naman noong araw ng Linggo. Ayon po yan sa Octa Research Group. Sinabi ni Octa Research Fellow Dr. Guido David na ang 1,477 new infections sa Metro Manila kahapon ay pinakamababa mula noong December 30, 2021 nang mayroon lamang ang Metro Manila na 1,092 na karagdagang bagong COVID-19 cases. Nauna na nga na-reclassify ng Department of Health ang Metro Manila sa moderate risk mula sa dating high risk status sa COVID-19. Kasunod na rin yan ang pagbaba ng mga naitalang bagong kaso sa naturang rehiyon. Base sa datos na ibinahagi ni David sa kanyang Twitter account, lumalabas na ang Cebu ang siyang mayroong pinakamaraming bilang ng bagong COVID-19 cases sa mga probinsya kahapon, matapos na makapagtala ng 638 new cases, na sinundan naman ang Davao del Sur na mayroong 486, Cavite na mayroong 429 at South Cotabato na mayroong 383 new cases. Magugunitan na sa report ng DOH kahapon, mayroong 9,493 na bagong COVID-19 cases sa buong bansa, na pinakamababa naman mula noong Enero 5 nang maitala ang 10,775 new cases. Samantala naman, si Health Secretary Duque masama ang loob sa naging desisyon ng Senate Blue Ribbon Committee na kasuhan siya kaugnay ng kontrobersyal na transaksyon ng Pharmaly at PSDBM. May nakuhang impormasyon si Bombo Marlene Padierno. Bombo Jane, Bombo Dave, ikinasama ng loob ni Department of Health Secretary Francisco Duque III ang naging desisyon ng Senate Blue Ribbon Committee na kasuhan siya kaugnay sa kanyang pagkakasangkot umano sa kontrobersyal na transaksyon ng Pharmaly Pharmaceutical Corporation at PSDBM. Ito ay matapos na ilabas ng Senate Blue Ribbon Committee ang kanilang rekomendasyon na sampahan siya ng kasong plunder, graft at iba pang criminal and administrative charges kasama ang iba pang dating opisyal ng gobyerno at Pharmaly executives kaugnay nga sa anomalyang multi-billion peso contracts ng pamahalaan sa nasabing pharmaceutical company. Sa exclusive interview ng Bombo Radio Philippines ay sinabi ng kalihim ang naturang pahayag dahil tila walaan niyang pinakinggan ang mga kinaukulan na sa lahat ng kanilang ipinaliwanag ukol dito matapos ang kanyang palagiang pagdalo at hindi pagliban sa lahat ng Senate hearing. Paliwanag niya, tanging DOH lang kasi ang nagbababa ng pondo ayon sa batas at lahat niya ng mga ito ay kanilang naging batayan sa paglilipat ng pondo sa PSDBM para sa pagbili ng mga naturang equipments na siya namang malinaw at nainilathala at ipinaliwanag ng DOH sa Senado. Ayon pa kay Duque, lahat ng kanilang naging hakbang ay documented at kung tutuusin pa niya ay nakasalig din ito sa mga inilabas na executive order noong panahon ni dating Presidente Cory Aquino at Gloria Macapagal Arroyo, maging sa General Appropriations Act at Bayanihan Act 1 na nagsasabing ang PSDBM ang bibili ng mga life-saving at protective personal equipments. Wala kasi anyang malaking supplier ng mga ito ang Pilipinas. Kung kaya't agad silang humingi ng tulong sa PSDBM hinggil dito, nadesisyon naman anya ng National Task Force at Interagency Task Force matapos na ipag-utos ni Pangulong Rodrigo Duterte ang pagbili ng personal protective equipments at testing kits sa lalong madaling panahon. Kaugnay niya na ipakinggan natin ang bahagi ng pahayag ni Health Secretary Francisco Duque III sa eksklusibong panayam ng Bombo Radio Philippines. Ba't ako matatakot ang katotohanan nasa panig ko? Pinaliwanag ko na yan. Yun nga lang, hindi ko alam kung bakit hindi nila pinakinggan o bakit hindi nila isinama sa kanilang report. Lahat ng amin paliwanag, lahat ng mga batas na naging batayan ng amin paglipat ng pondo sa PSDBM. So, yun lang ang nakakasama ng loob doon kasi parang wala silang pinakinggan sa mga sinabi namin. Samantalang malinaw at amin inilathala lahat ng mga batas, mga 5 batas yan kung bakit dapat ay ito ilipat sa PSDBM.
Yan ang tinig ni Health Secretary Francisco Duco III. Para sa Bombo Network News, ako po si Bombo Marlene Padiernos, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Sa kaugnay pa ring balita, si Senator Panfilo Lacson naman nilinaw na hindi pa pinal ang Farmally report na inilabas ng Senate Blue Ribbon Committee. Maki-update tayo sa report ni Bombo Gerald Ulepa. Dave Bombo J, nais pa raw ngayon ni Presidential Aspirant at Senate Committee on Defense and Security Chairman Panfilo Ping Lacson na magkaroon ng interpelasyon matapos ng irekomenda ng Blue Ribbon Committee na kasuhan nga sina Pangulong Rodrigo Duterte maging si Department of Health Secretary Francisco Duque III dahil sa manumalyang Farmally deal. Sa panayam ng Bombo Radio Philippines, nilinaw ni Lacson na hindi pa raw pinala itong Farmally report ng komite. Sa katunayan, mayroon pa raw sa mga senador ang kailangang pumirma dito sa report bago ito aprubahan. Ayon kay Lacson, nais daw niyang mabusisi pa itong report, lalo na ang rekomendasyong kasuhan din si Pangulong Rodrigo Duterte dahil sa issue ng betrayal of public trust. Narito pa ang tinig ni Senator Lacson. Ako nakapirma na sa committee report pero nag-indicate ako na mag-interpellate ako kasi meron akong gustong mga liwanagin lalo doon sa yung parang may recommendation yata doon na kasuhan ang Pangulong Duterte ng betrayal of public trust. Malalim na usaping legal ito, pati yung pagkakaso doon sa lahat ng mga personalidad. So dadaan talaga ito sa matinding interpellation sa floor. Kung sakali mang ito'y ma-adapt, ma-aprobahan na i-adapt yung resolution at yung rekomendasyon na pailan ng kaso yung mga dapat pailan. So, yun, nandun ngayon yung situation. Hindi pa final yun, ano lang yun, committee report na hindi pa nga napirmahan ng lahat or yung majority at least ng mga miyembro ng Blue Ribbon Committee para dalhin sa floor. Para sa Bombo Network News, Bombo Gerald B. Ulep para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Sa iba pa mga balita, ang Quezon City Government magsasagawa ng swab testing para sa mga bar examinees, personnel at mga volunteers. Maki-update tayo sa report ni Bombo Annalise Soberano. Suportado ng Quezon City Local Government ang nakatakdang bar examination ngayong taon dahilan para mag-deploy ito ng swab testing team. Ayon kay Quezon City Mayor Joy Belmonte, magsasagawa ng swab testing ang team ng QC sa 756 examinees at 350 personnel at volunteer. Layo nito para matiyak ang mga involved individuals, lalo na ang mga examinees, ay ligtas mula sa exposure at masiguro na ang nasabing aktibidad ay hindi maging super spreader event. Sinabi ni Mayor Joy na mahigpit silang nakikipag-ugnayan ngayon sa Supreme Court maging sa administrators ng University of the Philippines na isa sa mga piniling testing sites. Giit ng alkalde, iisa ang kanilang hangarin, ito ay matiyak ang kaligtasan ng mga examinees at maging ang success ng examination na nakatakda sa February 4 hanggang February 6. Batay sa inisyal na pag-uusap, ang Supreme Court ang siyang mag-provide ng test kits habang ang Quezon City Epidemiology and Disease Surveillance Unit o CESU ang siyang mag-conduct at mag-oversee sa rapid antigen testing sa mahigit 1,100 individuals. Nasa 20 health personnel ang ilalaan ng Quezon City CESU para sa testing activities na magsisimula ngayong araw, February 2. Sinabi ni Mayor Joy na ang sinumang magpositibo ay i-assess at i-refer ng home quarantine o agad dalhin sa Hope Community Care Facilities ng syudad. Bombo Anali Montaño Soberano nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Sa mga oras na ito, kukuha tayo ng balita mula sa probinsya at pasintabi naman sa mga kumakain dyan. Nasa 400 residente sa Davao Oriental nagka-diarrhea dahil sa kontaminadong tubig inumin. Ilan sa mga pasyente isinugod na sa hospital dahil sa dehydration. May detalye ang Bombo Radio Davao.
Isinugod na sa mga katabing ospital sa lalawigan ng Caraga, Davao Oriental ang ilang mga residente na apektado ng diarrhea matapos na ma-dehydrate. Nabatid na nasa 390 na ang nagka-diarrhea kung saan isa sa mga tinuturong dahilan nito ang kontaminadong tubig inumin sa ilang mga barangay sa Caraga. Sa huling datos, nasa 313 ang naitala sa Santiago, 2 sa San Jose at tig-1 sa poblasyon, Tipityon, PM Sobricari at DLB na parehong sakop sa nasabing lalawigan. Ayon pa kay Dr. Chris Anthony Lenen, Municipal Health Officer sa Caraga, ang mga mild cases ng diarrhea ay nasa Provincial Health Office habang nasa higit 80 naman ang mga severely dehydrated ang dinala ngayon sa mga ospital para ma-monitor ang kanilang kalagayan. Sa nasabing bilang, 14 nito ang nasa Davao Oriental Provincial Medical Center sa Mati City habang nasa 17 naman ang nasa Davao Oriental Provincial sa Manay habang nasa 52 ang nasa mga makeshift hospital sa Barangay Santiago sa Caraga. Ilan sa mga pasyente ang nasa kanilang mga bahay lamang ngunit patuloy na inoobserbahan ang kanilang kalagayan. At yan ang ulat mula yung pila ng Bombo Radyo Davao para sa Bombo Network News. Bombo Aliana Ferrando Silo para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas at #1 Radio Network in the country. Basta Radio, Bombo! Si COMELEC Commissioner Guanzon iginit naman na hindi chismis kundi mayroong matibay siyang ebidensya na nagtuturo sa senador na nagdidikta umano kay Commissioner Ferolino kaugnay pa rin ng disqualification case na kinakaharap ni dating Senator Bongbong Marcos Jr. Maki-update tayo sa panayam ng Bombo Radio Iloilo. Nakahanda umanong pangalanan ni COMELEC Commissioner Rowena Guanzon, ang senador na taga Davao City, na siya umanong nagdidikta kay Commissioner Aimee Ferolino upang mantala ang paglabas ng desisyon sa disqualification cases ni Presidential Candidate Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Hindi man pinangalanan, ngunit ang pag-alaman na mga senador lang na taga Davao ay sina Senator Ronald Bato de la Rosa at Christopher Lawrence Bongo. Nakahanda naman si Guanzon na pangalanan ang nasabing senadora kapag pinatawag siya sa Senate hearing. Sa eksklusibong panayam ng Bombo Radyo Iloilo kay Guanzon, sinabi nito na alam na ni Senate President Vicente Soto III at maging ang asawa ng nasabing senadora ang pinagagawa nito upang patagalin ang paglabas ng resolusyon sa disqualification cases upang hindi mapasamang boto nila ni Commissioner Marlon Casquejo. Nilinaw naman ni Guanzon na hindi chismis ang kanyang ginagawa dahil may matibay umano siyang ebidensya laban sa senadora at kay Ferolino na kapwa taga Davao City. Sabi ko na naman kay Senate President Soto saka na lang namin yan pag-uusapan, tapusin natin itong week na ito. Balita ko, alam na rin ang asawa niya, kaya okay na yun. Baka sabihin nila nag-checklist ako. Focus lang tayo sa disqualification ni Bongbong. Convict siya convict. Si COMELEC Commissioner Rowena Guanzon, yan ang ulat mula dito sa Bombo Radyo Iloilo. Ito si Bombo Cristiano Lusada para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall #1 sa Iloilo. Basta Radyo, Bombo! Bombo International News. Inakusahan ni Russian President Vladimir Putin ng Amerika na umano'y gusto ng bansa na isama ang kanyang bansa sa isang digmaan sa Ukraine. Sa kanyang unang makabuluhang komento sa nangyaring krisis, iginit ng leader na ang layunin ng Amerika ay gumamit ng komprontasyon bilang isang dahilan upang magpataw ng higit pang mga parusa laban sa Russia. Sinabi rin niya na hindi pinapansin ng Amerika ang mga alalahanin ng Russia tungkol sa mga puwersa ng alyansa ng NATO doon sa Europa. Mas mataas pa raw ang tensyon sa pagbuo ng Russian troops malapit sa Ukraine border. Kung maalala, nilipat ng Russia nito man nakarang linggo ang humigit kumulang 100,000 ng kanilang tropa na equipped na mga tanke, artillery, mga bala at air power sa Ukraine border. Ngunit itinanggi ng Russia ang mga Western accusations na nagpaplano ito ng pagsalakay. Halos 8 taon matapos itong isama ang katimugang peninsula ng Crimea ng Ukraine at sinuportahan ang isang madugong rebelyon sa silangang rehiyon ng Donbas. Inaakusahan naman ng Moscow ang gobyerno ng Ukrainian ng kabiguang ipatupad ang isang international deal upang maibalik ang kapayapaan sa silangan, kung saan hindi bababa sa 14,000 katao ang napatay at kinukontrol ng mga rebeldeng suportado ng Russia. Bombo Sports News.
Hindi makakalaro sa susunod na 4 na NBA games si Washington Wizards guard Bradley Beal matapos siyang magtamo ng injury sa kanyang left wrist. Ayon sa Wizards, sasailalim sa re-evaluation sa susunod na linggo itong si Beal. Ngayong araw, nagsimula ang pahinga ni Beal na sakto sa laro naman ng Wizards kontra Milwaukee Bucks. Nauna nang sinabi ng kupunan na 2 laro lamang magpapahinga si Beal matapos na magkaroon ng sprained wrist nang maaksidente sa third quarter noong weekend sa laban kontra Memphis Grizzlies. Bago ito, hindi rin halos naging aktibo si Beal, kasunod na rin ang pagpapahinga nang siya ay nagpositibo sa COVID-19. Mayroon lamang siyang average na 18.7 points sa 42.4% shooting average sa huling 7 laro niya. At ang sports news na ito ay hatid sa inyo ng Cherifer. Luzon, Visayas at Mindanao, yan ang kabuuan ng ating pagbabalita. Balikan ko lamang ang ating mga headlines. Ang Senate Blue Ribbon Committee nanindigan sa mga inirekomendang kaso ukol sa Farmally Deal. Sapat na ebidensya ibabahagi umano sa Ombudsman at Department of Justice. Ang Malacanang naman no comment muna sa rekomendasyong makasuhan si Pangulong Duterte at ilang mga pangalang nadawit sa Farmally controversy. Ang national government nakikitang dapat pa rin panatilihin ang alert level system sa bansa. Delay naman sa consolidated disqualification cases laban kay Marcos nakakaapekto sa imahe ng COMELEC ayon din sa Philippine Bar Association. Nasa halos 400 residente sa Davao Oriental nagkadayariya dahil sa kontaminadong tubig inumin. Sa international news, Russian President Vladimir Putin inakusahan ng Amerika na gusto ng digmaan sa Ukraine. At para naman sa ating sports balita, Bradley Beal ng Washington Wizards magpapahinga sa susunod na 4 na laro dahil sa natamong wrist injury. At live nationwide worldwide mula sa Bombo News Center Makati, kami ang inyong mga tagapaghatid balita. Ako si Bombo Jane Buna. At ako naman si Bombo Dave Vincent Pasit para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! At sumainyo ang kalipunan ng maiinit at pangunahing mga balita sa Bombo Network News. Hatid sa inyo ng Pambansang Radyo ng Pilipinas, Bombo Radio Philippines. Radyo Bombo! Limang dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Radyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Radyo Bombo! Pabalik na may kabiyanan sa ito na pangalaga diri sa panatuntunan na Bombo Hanay sa Udto. 35 minutos na nakaligad sa tagnang alas 12. Mag-ulan nyo na batyan ang Bombo News Center para sa aton nga Bombo Network News. Sa aton nga pagbalik karon dugay-dugay, mangin kaupo na naton si Councilor Attorney Renisito Novero sa pagtalakay naton sa sining ginapayag karon ni Commissioner Ruin Aguanson nga posible mag-file sa impeachment case batok sa kay Commissioner Amy Ferolino. Ibalo naton kung ano ang mga posible nga matabo palabuton sa sining gumuntang nga nagatuaw karon sa Commission on Elections. Inatanan pagkaligid lamang sa pila ka importante nga mga panumdum. Standby. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Radyo Bombo! Kinakailangan marinig ang boses ng mga manggagawa. Kailangan mabuo ang kapangyarihan dahil ang gobyernong ito ay ating. Ang bukas ay Kailangan natin ang leader ng tama ay paglalaban at ang mali ay lalaban. Hangad kong ibalik ang mapagkaisang paglilingkod ng magbubuklod sa ating bansa. I do not run in promises. I run on sa ating pamahalaan na patuloy na nagsasamantala at nagnanakaw sa kaban ng bayan.
malapit na kayong magsama-sama. Ipaglalaban ko kayo hanggang dulo. Itataya ko ang lahat. Ibubuhos ko ang lahat na kayang ibuhos. Haharapin na ang tanong at isyu ng bayan. Ilalahad ang kani-kanilang plataporma at programa para sa taong bayan. Sama-sama nating kilatisin ang mga kandidatong tumatakbo sa pagkapangulo. Inimbitahan ang 6 sa kanila. Sino nga ba ang karapat-dapat na mamuno sa bansa? Panatas sa Bayan, the KBP Presidential Candidates Forum, hatid sa inyo ng buong puwersa ng kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Moderated by Karen Davila from ABS-CBN and Rico Hizon from CNN Philippines. At mga panelists na magtatanong at bubusisi sa ating mga kandidato mula sa iba-ibang broadcast at digital news networks. Bombo Elmar mula sa Bombo Radio Philippines. Robbie Alampay mula sa One News. Dan Andrew Cura mula sa Far East Broadcasting Company. At Ed Lingao mula sa TV5. Makakasama rin natin ang iba-ibang miyembro ng kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas mula Luzon, Visayas at Mindanao. Panatas sa Bayan, the KBP Presidential Candidates Forum, ngayong February 4, alas 9 ng umaga. Mapapanood sa mahigit 300 estasyon ng radyo at telebisyon. Ang Panatas sa Bayan, the Presidential Candidates Forum, ay hatid sa inyo ng Bombo Radio, Star FM at KBP. Tip sagod malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag na screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mapamatanon ang masami nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan naton ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto, bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease sini ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium.
Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatugas sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba kinahanglan hagan-hagan lang. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nagapikto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtino sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding grounds para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sa akon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka estasyon. Kag manami kay bag-o, kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, mapasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga bindors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nako kan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Bakal ko bulong ko may may apo ko kag taas akon sugar. Ga pasalamat gid ko sa Bombo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radio Bombo number 1. Mga kabombo, nakahibalo-bala ka mo, naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Pabalik na ba kabiyanan sa ito ng pagpangalagad diri sa palatuntunan na Bumbuhanay sa Onto this time.
maging kaupo na naton si Councilor Atty. Renisito Novero. Councilor, mayong udto. Mayong udto pumbudan, mayong udto sa bilog nga management and staff sa Bombo Radio. Aha. Mayong udto sa mga palangga nga tagpalamati. Okay, nangin agaw iksi na subong Councilor ang gining sabahin sang mga expose nga gin pagba karon ni Comelec Commissioner Rowena Guanzon kag mismo yaman nga kaupod nga commissioner ang sentro sa iya sining ang birada ya sa siniya nga mga tinion. No, to the point nga sinya mahimo nga magapasaka siya sang impeachment complaint batok sa kay Commissioner Ferolino. Ano ang imong paglantaw sini Councilor? Well, I would say first of all, the Comelec is on trial. Sini nga kaso. Ang bilog na pungsod sa Pilipinas, nagabantay kung paano ni resolbahon nga impasse ang Comelec mismo. Because ang problema nagsugod sa Comelec. Sila dapat mahumansin eh. Kay I don't know kung ano kadasig, ano ka lawig, ano ka dugay, ano ka dilatory sa ilang nga proseso. Kag wala man ko kibalo sa mga internal rules kag mga policies nila, but I believe nga mga issues katulad sini very sensitive and very crucial, dapat dasig ang ila pag-resolve. Sabi na gid disqualifications ang pinakataas nga executive official candidate sa pungsod sa Pilipinas. On the other hand, ang issue na nungod sa plano ni Commissioner Guanzon pasagaan impeachment si Commissioner Ferolino, ilan na siguro yung personal nga problema. If there is a legal basis for that and if it can be supported with factual predicate, then depende kay Commissioner Guanzon. But the moment siguro niya na, masabtanay na kag mabalusay na lang na. See, ang balusay sa mga abogado kag mga abogada sa isa kag isa sometimes interminable. So I would say nga kung sino man ang may arad na authorities kag may moral ano sa ila situation, we'll call them to some kind of amicable conference. Ihambalan kung nanugid bala ang ginsuguran nga nagkamuna. There must be a reason for that and there must be a cause na nga mo na ang natabo. First, nga na-delay ang resolution. May perception si Commissioner Guanzon, may eksplikasyon si Commissioner Ferolino. Huwag kita kabalo kung diin sa ila dira ang eksakto nga eksplikasyon. Number two, nga ang may separate opinion gilayon si Commissioner Guanzon. Is that permissible under the procedural protocol ng Comelec? Number three, ano ang mangin epekto siya ng separate opinion, Commissioner Guanzon, considering nga subong manog-retire na siya, kung ang decision sa ila division ipagwa o kung i-release sabi subong ubwas nga adlaw. Will it have some legal effect on the decision of the division? Suppose buwas ipagwa, kaya hindi na sa commissioner. Will it carry also a force of an opinion of an incumbent commissioner or will it serve only as an academic opinion of a former commissioner? So dapat i-resolve nila ini nga issue. Okay. Within their own level. So, hindi pa klaro subong no kung ano ang matabo sini. Dapat ang Commission on Election mismo sila within sa ilang mismo nga opisina marisolbar ang nga problema. So bisan ikaw hindi ka makapatod councilor sa imo abing legal opinion kung ano ang matabo. Kay subong adlaw gid man ma-retire si Commissioner Guanzon, so mahimo ang iyatong opinion, hindi na to magmatter. Now, we can speak of possibilities, no? Number one, kung subong i-release, kabalo ka mo ni ang procedure anay, no? Basta collegial body gani dan,
Bumbudan, magsiling ka collegial body, it's a college of deciders, meaning college of judges. Sining nga punto, college of commissioners, meaning hindi lang isang nagadesider siya na, at least 2 o 3, may ibang gani yang 5, no? Depend amo na usually sa Supreme Court, sa Sandigan Bayan, sa Court of Appeals, sa Commission on Elections. The body itself decides. It is not the single commissioner or a member of the division that decides. So sa sininga bagay, kung 3 sila ng commissioners, it is, kung hindi sila kakuha sa unanimous decision, it should be a decision by the majority. Diba? 2. Now, ang matabo mo ni, posible, number 1, kung ma-release subong ni Commissioner Perolino ang decision, by the way, before I go to that, usually ang kakatabo sa collegial body mo ni, ina nga 3 ka commissioners, may presiding officer. In this case, si Commissioner Guanzon ang presiding officer. Either ma-raffle sila or sila mismo among themselves will just simply decide kung sino ang mangin ponente sa decision. When we speak ponente, it means sino ang masulat sa decision. Of course, after na nila gina-deliberate, amo na ang opinion sa isa, amo na ang opinion sa isa. So, ikaw ang mahimo sa aton decision. You write your own decision. Now, pag human sila ang decision, for example, isulat ni Perolino, 2 naman ka-commissioner sa matanaw kag mabasa sina, si Commissioner Guanzon kag si Commissioner ang isa to si Mas Kelehos. Ilan na basahon? Kung conforme sila sa decision, they will either simply sign their concurrence on the decision itself or write a separate concurring opinion. Kung hindi sila conforme sila ng decision, then they can write a dissenting opinion or a separate opinion. In this particular case, daw ka unique sini nga kaso, kay wala pa na ibaluan kung ano gid ang main decision. Wala pa nakasulat ang ponente kung ano gid ang iyang decision. So there is nothing yet to concur with, and there is nothing yet to differ from or to dissent from. Si Commissioner Guanzon, if you note, nagimo lang sa iyang separate opinion. So the separate opinion is yet unsure if it will be concurrent to the main decision or it will be a dissenting opinion. Wala pa na may baluan. So it's some kind of a unique thing because this is the first instance that I know na sa isa ka collegial body, before the main decision is released, may ara na nga separate opinion na ginpagwa ang isa ka member sang siya na nga collegial body. So whether or not that is permissible under the law or rules of the COMELEC, sila na yung mahimo decision. We cannot pass judgment on that because we do not know the rules of the COMELEC. Ang problema lang sa COMELEC, because until today, all the COMELEC commissioners except Perolino are mom. Silent. Even si Commissioner Abbas, who is also retiring today, siyang chairman, hipos man siya, wala man siya magpatawag sa iyang mga subordinates for purposes of amicably arranging their controversies. Okay. So, amo ni ang ginkalburuto ni Commissioner Guanzon, ang ginipagimo sa gilayon sa nga desisyon ni Commissioner Perolino nga kung ginimuan na ini sa mas temprano pa, at least it's either nga makakontra sa nangin desisyon o kung ikonpormihan ang desisyon. Correct, Bumbudan. So that's why ginhimo ni Commissioner Guanzon, understandably, kay hindi man sa kahimo sina as a dissent or as a concurrence, kay wala pa main decision, ginhimo niya as a separate opinion. So that separate opinion will either be influential to the ponente and to the other member of the division. If it is to be decided and the decision is to be released before she retires. The question is, as sa subong retirement din ni Commissioner Guanzon, wala pa ma-release ang decision. Now, the next question is this. Suppose buwas i-release ang decision.
ano ang mangin official nga bahin sang separate opinion ni Commissioner Gonzon. Kaya hindi na siya incumbent na member sang division. She will become purely and simply a civilian personality already. So there is a legal question attached to that. And there might be some two legal opinions also. Kaya balo ka naman sa mga abogado, usually at least may duwa ka opinion sa isa ka issue. Isa ka opinion is that one could say nga kumo ginsulat yan na before sa nag-retire, that could still have a binding effect sa decision. Isa ka opinion could possibly be na kumo bisan ginsulat yan na before sa nag-retire, kag ang decision sang division ginpagwa after sa nag-retire, then her separate opinion will simply form an academic opinion on that legal issue. So kung ano ang decision sang duha ka commissioners, kung pabor o kung hindi pabor sa petition, amo nang mangin basihan. Ang problema naman nila, kung mag-tie ini ang duha ka commissioners na nanubilin sa division, then who will break the tie? Maybe the chair of the Comelec and Bank will appoint a temporary member of that division if only to break the tie. Okay. So mangin wala na participation di si Commissioner Guanzon considering retire na sa subong adlaw. Yeah, officially hindi na sa participate. So bas ang Councilor, iba si amo ni ang rason kung nga gin-preempt niya na lang kay ti iba si ginapananaw niya gin malang amo ni ang ginaplano nga pa-retire anay siya kag dismiss magpagwasang sang desisyon. That's why nga gin-preempt niya na siya ti amo ni akon nga kana opinion na. Councilor? Isa na kadako nga posibilidad. Posible gina nga mo na ang matuod nga plano. Posible lang ha. I'm not saying nga mo gina ang plano kay wala man ta nakasugilanon sa mga planners behind the scene. But Councilor, Bumbo Kim daw na utod siya, no? Nautod si Attorney Renisito Novero, isa man sa aton nga City Councilor. Ti amo ni ang okay, go ahead sir, daw na utod ka. May nanawag gabi mo, tigin decline ko lang anay. Okay, so, sigurado gid ko nga may nagaplano na da. Imagine that, kwartahan ang kandidato. May mga influensya gina nga posible mo nila. They will move heaven and earth if only to influence who might be the deciding brain in this particular case in their favor. And problema naton sini actually Bombodan is this. Ang plako nga problema, when money speaks, sometimes, or in fact, oftentimes, the conscience is silence or eclipse. So, mo na problema. Kabay pa nga ang aton mga commissioners sa Comelec, hindi madalas ang influensya sang kwarta kag sang poder sang politika. And that is the reason why I said that in this particular case, the Comelec is the one on trial. Though hindi na si Bongbong Marcos pat ang Comelec. Ang integridad ng Comelec, ang credibility ng Comelec, ang wisdom ng Comelec mismo. Depende na how they resolve the issue. Kag ang bilog na Pilipinohon amo ang mahukom sila sa ila sa decision making. This is a very crucial and a very sensitive issue confronting the whole country, not just the Comelec. Okay, pero ini si Commissioner Guanzon, Councilor, daw makuanayan naton, masilihan naton nga daw ang yagin na pagpagwa sa inablang premature kapag pagwa niya sa iya sining opinion nga sa diin ini ang mahimo maka-influensya sa mga desisyon daw kaangay ini siya nga daw pwede siya masubjudice sini. Well, ang question na subjudice actually Bombodan is a general principle applicable sa mga issues nga traverse sa hukuman. Sa hukuman, Na para hindi ma-influence ang West. Who should be impartial. And ang impartiality should be beyond suspicion. Dapat ang mga issues kag mga facts nga ginadiskusyonan sa korte hindi pagdebatihan sa like public o media, no? So hindi dapat naman natawag subjudice. Wala to nanay ang decision. Inaya, I'm sure of that issue na nungod sa rules of court. Kay kapyutan ko yung rules of court mo. Everyday ako na yung ginatunan. Pero ang rules ng Comelec, wala kita kopya.
Is that an allowed thing or not? So the COMELEC commissioner should speak right now and then. Kinanglan mahimo sila siyang pronouncement that that is not in accordance to their own rules. Kung hindi sila maghimo silang pronouncement, the presumption is that COMELEC Guangzon did right. Because hindi ka kaya mo presumption in favor of what is wrong. The general presumption is in favor of what is right if there is no prohibition against that. So kinanglan, kung ang ila rules na kasilinga, hindi dapat magpagawa sang separate opinion, kung wala pa na paghimoan sang isa ka decision, ag ina nga separate opinion nga ginhimo abi ni Commissioner Guangzon is premature according to their own rules, then they should display and expose the rules to the people and let the COMELEC commissioner, especially Chairman Abbas, say that is premature. Although, bumbudan, generally, sa mga collegial decision like that, hindi man gid dapat nga iuna ang opinion sa isa ka members, sa isa ka collegial body before nagawa ang main decision. That is the general setup sa decision making in a collegial body. But I am not saying nga sa COMELEC amo man na ang ilang procedure. That is why sila mismo ang mahimo sina nga pronouncement, hindi kita. Okay. Sila ya Galing mayara ka, nga Councilor, ang problema galing kaya until now ang COMELEC ay man magpagwa kung may kung anong ilang rules sa party sini. that is the problem with them. That's why the COMELEC is on trial. The COMELEC is a problem right now. We don't know what hindi kita kaibalo kung anong himuon nila. Though, it seems nga daw hindi man sila kaibalo kung anong ila himuon under the circumstances. That's why I say again, COMELEC is the one on trial in this particular case. Councilor, bangod sini on trial subungan nga COMELEC kag idehan nga mahigkuan ang ilang nga reputasyon kag integrity kag kun matabo nga mahigkuan ang ilang reputasyon kag integridad, paano ini makaapektar sa aton nga palabuton karon nga eleksyon? Then I should say they all should resign and let the president appoint new set of COMELEC commissioners. If you cannot trust their moral judgment as upright, then how can we trust that they will do right and decide right? Especially that in election cases like this, against moneyed people, money will always be working and money will always be flying high and low if only to influence judgments. So, kumuna nga po niya nga punto sa sininga bagay. Si Commissioner Guangzon, ang iyaya nga akong pagintindi, ang iyaya nga sentimiento is kinanglan si Marcos ma-disqualify. Kaya sa factual and legal foundations for that, di ba? So, kumo daw hindi may mo desisyon dayon sang COMELEC, kag kumo nga daw nagaduda siya nga daw may hindi maayo nga plano, kag daw ginahulat ang iyang retirement, so ginpakamaayo niya nga ipahibalo na nga daan sa bilog nga pungsod ang iya legal sentiment and opinion. Now, is that right or is that wrong? Then ask the COMELEC and let the COMELEC answer that question. Okay. Ang sa ato na niyang presumption, kag sa ato na niyang pag-figure out, nga posible giningagaw ni COMELEC Commissioner Guangzon, kay tungod nga na ibalan niya nga, subong na lang adlaw katapusan niyang adlaw bilang COMELEC Commissioner, kay pagkabuas, isa na siya ka private individual, Councilor. Yeah. Duang options ni COMELEC Commissioner mo, Guangzon. Number one, pwede man sa kasulat separate opinion, i-submit niya sa iya nga fellow members ng division, kag hindi na siya magambalan ng good sinanay, no? Okay. She did not exercise that option. Ang isa ka option na gin-exercise niya, nagimo sa separate opinion, kinahatagan niya siguro ang iya nga fellow members ng iya division, but she did not stop there. Kinihimo iya nga public, gin-publish niya ang iyang separate opinion so that the whole nation will be informed sang both legal and factual parameters ang issue nga iya mismo gindesilihan. Pero sa imong pagtanaw, ang ginimo ni Commissioner Guangzon, beneficial ini sa mga pumuluyong Pilipinhon o kung hindi?
I will not make judgment there. No? I will not pass judgment kung beneficial or not because damo mga ramifications ang mga ginhimo man ni Commissioner Guanzon eh. Number one, kung pwede sa kahimo, I mean, if we call that premature, ha? Kung pwede sa kahimo premature revelation like that, sa opinion, in a collegial body like that, pwede man na bala mahimo sa Court of Appeals, pwede man na bala mahimo sa Sandigan Bayan, pwede man na bala mahimo sa Supreme Court, di ba? That could be a precedent. So, will that be a good precedent or a bad precedent? I will not pass judgment on that. Okay. Anong imo nga paglantaw sa sining magluwas sa sining nga mga isyu nakalabot na sa punto nga may pagwa ng may gin float na nga ngalan sang kun isa ka senador nga amo ang naga-influensya sa mga desisyon ni Ferolino. Ang problema sina nga punto bumbudan kung hindi pag-emit lang ni Commissioner Guanzon ang specific nga ngalan sang senador as if almost all senators will be suspect. Diba? Oo. So that libre man sa suspicion ang mga inosente nga senadores, kinahanglan i-meet lang niya na kagipahibalo sa bilog nga pungsod kung sino na nga senador. I think that will be fair to all of us. Yeah. Pero sa subong, nagatag lang sa sangklo. Well, I leave it to her. Kung ako yan. Kasi siya man ang nag-open sina nga issue, siya man nagatag sangklo, maybe. Gina-inform yan tangadaan kung sino na sa, kung kilala ta, kung according to the clue, we can identify that senator. And maybe ginatagaan niya na ang senador isa ka opportunity to make amends. Whatever. I don't know kung ano ang plano niya. But I think, para fair sa tanan nga senadores, I would prefer nga i-meet lang yan na kung na senador. Nagambal si Commissioner Guanzon nga ihambal niya ni kung sa tiyo patawag na sa Senado. Okay, then I should urge the Senate Committee on Ethics to call her and then enjoin her to testify on that issue. Good nga nananagid lang mabukaran kung ano nga mga kontrobersiya sa COMELEC kag sa Senado mismo. Amo gani. Oo, sige. Ibalikan nato na bito ang sabahin sang kundi pagkatapos ini wala pa yan nagtapos ang expose ni kagang pagpabudlay ni Commissioner Guanzon. Masin naton pagpabudlay kiti daw nabudlayan gimatsubong ang kumilik sa siniya nga issue ginabuyan ni Commissioner Guanzon. Tiyan mo pag ang impeachment sa imong paglantaw, Councilor, may mga aragin man sang posibilidad nga makakapasar ang ining impeachment kag sulod sa article of impeachment, Councilor? Well, ang COMELEC is a constitutional body. Ang commissioners are constitutional officers. They have fixed term under the Constitution. They can only be removed from office by reason of impeachment after proving the constitutional causes for the impeachment. May mga defined causes na. So if Commissioner Guanzon can prove these reasons for impeachment, then there will be no doubt. He can be, Commissioner Ferolino can be impeached. But if Commissioner Guanzon cannot prove the grounds for impeachment, then there will also be no doubt that her article of impeachment will also be dismissed. So it's a question of evidence, kind of thing. Okay. So sa imong paglantaw, lastly, Councilor, ano ang matabo sa Commission on Election kung sa tion nga daw hindi pa gini ma-resolve ang ining issue? Well, ang problema mo ni ang commission, ang division subong ni Commissioner Guanzon is an quandary kung anong himuon. Kung mahimo sila desisyon kag i-submit gilayon subong or mahiulat sila anay sang bago naman nga i-appoint na members ng ila division if only to decide the issue of disqualification
ni Bongbong Marcos. Ang problema da is, kung may bagong appointee sa President, ang perception sa kadamaan, sa relasyon ni President Digong kag ni Bongbong Marcos, more particularly now, na ang bata sa Presidente, Vice Presidential candidate ni Presidential candidate Bongbong Marcos. So most likely, the tentacles of persuasion from a political power, hindi malayo. Hindi malayo. So the integrity in the decision-making is put in issue. Amo na nga sa lingkotani, desisyonan nila kung makadesisyon na sila subong. Pero it is very obvious nga hindi sila kayo mo decision because si Perolino has been saying si lacks time and this and he has been saying wala pa man siya ma-delay kay sano lang niya nabaton January 17 ang tanan nga 3 ka cases nga ginatag siya and the issue of 15 days nga period for resolution applies only to one case. Although kung imo tanawon ining 3 ka cases nga ginlump up consolidated as one, more or less pare-pareho man tanan ng issues, both legal and factual issues. Pare-pareho man tanan. So they can be treated as one. Okay. Pero sa imong paglantaw ang posible nga pagbutang sa panibag-ong mga commissioners bangod sa pagretiro ni Guanzon, makabulig arayan ini para nga matapos ang issue o kung magapabilin ang issue. Depende na sa commissioner nga mapungko da kag may mo decision actually bombodan, no? I hope nga makabulig up na sang kalayo nga nagadaba-daba subong sa COMELEC. I hope. Kay considering Councilor, on the other hand, si imong hambal kag ina nga si Presidente Duterte ma-appoint siya sang panibag-ong commissioner kag considering ang iyabala nga presidential daughter amo ang Vice President ni Bongbong Marcos basi mamalisya naman nga mangin favorable ang mangin decision sa kay President sa Bongbong Marcos. Pero on the other hand, may mga nasugilanon man nagagawa nga until now si Presidente Duterte hindi kaya kumbinsido kag hindi kaya gusto nga hindi kaya bet si Bongbong Marcos kag may nagagawa ganing istorya nga kung ma-disqualify kuno si BBM do ang suportahan kuno ni ini istorya lang nagagawa sa palibot nga base ang suportahan pa ganiya ni Presidente Duterte amo si Isko Moreno. Posibilidad ba na tanan-tanan? Way matanagambal nga imposible na, way matagambal nga matuod na, way matagambal nga hindi na matuod. Iti ang hambal naman ni President Duterte kabalo ka naman, he speaks this today, he will speak that tomorrow. Away tas na yan kay balo. Pero ang mga senaryo legal nga posible matabo bombodan na mo lang di ay. Para nga more or less by now. Kaya kita sa little humble foresight of what will possibly happen. Because this is the issue of disqualification ni Bongbong Marcos. Under the principle nga sa aton National Internal Revenue Code, may gin-violate sa nga law na provision because angod kay wala sa nagbayad sa iya taxes, wala sa nag-submit sa iyang income tax return for about 3 or 4 years. And then he was convicted. May sa magbayad pag isumulta? So the issue of moral turpitude comes in, but there is another issue. Basta nakabiolate sang the punitive section sang National Internal Revenue Code ang isang katao, then disqualified na sa perpetually from holding public office, whether appointive or elective. Whether there is moral turpitude or not. Basahan ko na sa mga opinion ni Justice Carpio, bisan pa gani isang opinion ni former Chief Justice ng Supreme Court Artemio Panganiban. No? Okay. So, amo na yung posible nga matabo. If Bongbong Marcos is later on disqualified, and if he wins the election, then he cannot sit as a president because he is disqualified. And he, therefore, is considered to have not validly filed his COC in the first place. So, hindi siya pwede magsigi-sigi, disqualified siya. So who will sit as president? Who will be the winning candidates as president? Kaya disqualified siya, most likely, among i-proclaim. Or, ang vice president nga magdaog, among masaksit.
Mo na mga posibilidad. But all these issues can be determined finally sa Supreme Court. Kaya kung ma-disqualify si Bongbong sa Sinanga Division ni Commissioner Guanzon, matabo siya na, ma-file na motion for reconsideration, disidihan sa Comelec and Bank, then kung sino ang mapierdida, most likely, madiretso naman na dito sa Supreme Court as the final arbiter of the judicial question. I see. Okay, sige. So, definitely, amo na iya ang aton nga kasuguan, basta nga may ara kaya kaso nga tax evasion, ma-disqualify ka na sa pagpadalagan. Mula mo na kasimple. Attorney? That is, sa National Internal Revenue Code, very, very clear there. It does not even speak of the presence of moral turpitude. Oo. If the National Internal Revenue Code has been violated and then convicted na ang isa ka tao, then public officials is perpetually disqualified from holding office, whether public or elected or appointed. So bangod sini councilor, no, halimbawa karon hindi siya pag i-disqualify no sa Commission on Election, nagpadalagan siya kag nagdaog siya no bilang presidente. Sino ang ma-file sang kaso nga mag-disqualify sa iya sa pagpungko bilang presidente on the ground nga may violation siya sa aton nga kasuguan? Well, ang ina nga petitioners pwede na sila makasigi-sigi sa ilang petition. At the same time, kung sino ang si presidential candidate, Vice President Leni Robredo, can also file a case against Bongbong Marcos in her behalf. Okay. Ugaling, bisan si Vice President Leni Robredo nga nagpadalagan presidente kung naperdi siya sa election, bisan siya pa ang second sa highest nakakuha sa highest votes, hindi man siya gyapon makabulos kung hindi makapungko si Bongbong Marcos kaya ang mabulos sa mga vice presidente. Depende na sa iyang nature of the petition. Kung gina-question niya ang qualifications ng presidential candidate, among nagdaog, siya ang second winner, kag isa ulihi, ang petition niya will be granted by the Supreme Court, then pwede sa kapungko as president. Kung siya ang nangin second? Oo. Depende na sa iyang nature of the petition. Kaya anyway, kung madinalagon sa iyang petition, nagakulugan nga sa pagpadalaga ni Bongbong Marcos bilang presidente, sa sinapalang yang tion, diskwalipikado na siya. Yeah, in other words, as if Bongbong Marcos never filed a COC in the first place, kaya disqualified siya. Okay. And therefore, he could not be voted into office because there is no one named as Ferdinand Edrelin Marcos Jr. as an official candidate. So because he is not a valid official candidate, he cannot be validly voted for in that particular office. Okay. So, kung mawala sa ginabutuhan legally, ang next na winner should therefore be considered as the one legally voted by the people in that particular office. Oo. Ay hindi man niya siling abing hindi man niya ma-apply gali ang rule of succession kay kung legal gid tadi nga nagpadalagan ining isa ka kandidato kag nagdaog sa presidente kag pagkatapos may kun ano nga lain naman yang issue abing nga na hindi siya makapungko amo na nga magbulos ang vice presidente galing kay ang ini nga away kwani siya mo away sa pagpa-disqualify sa isa ka kandidato. Anyway, sa diin ma-file sang halimbawa karon ko na ang Commission on Election nagbuto pabor o kung naghatag sang desisyon pabor sa kay Bongbong Marcos kag wala siya gin-disqualify nakadaog sa eleksyon kag sa gyapon magapadayon ang petisyon nga disqualify ini siya. Sa din na ni karon ma-file sang kaso ang petitioner? Well, ang petitioner kan kabalo ka basta gani like impeachment sa presidente na yan, presidente na gina-impeach mo. Ang nag-decider siya ang Senado, presided over by the Chief Justice of the Supreme Court as the presiding officer. Okay. But como this is a purely justiciable issue, meaning issue nga dapat disidihan sa isa ka hurado, I believe that most likely pwede na niya ma-file either sa
COMELEC mismo or diretso sa Supreme Court. Oh, dito sa Supreme Court. Definitely nila sa Depende mag-file na sa COMELEC kay pagtanaw na-file sa na nga daan mga sa COMELEC. abogado. Kag lain ang desisyon sa COMELEC. Online na decisions ng COMELEC, then the Supreme Court is the final arbiter. Whether right or wrong, basta mag-decide ang Korte Suprema, that will be considered as right decision. Okay. Kung mangin paborable sa petitioner ang decision sa Supreme Court, pwede mabiltadahan ang COMELEC? What do you mean mabultadahan? Nga mapasakaan sila kaso tungod sa hindi nila paghatag sang nagakaygo nga desisyon apisar pang sa ilang arong desisyon. Daw malayo guro na nga matabo Wrong siguro judgment. Bubudan. Hindi Daw matabo. malayo na because it will be considered nga ang ilang sala will be considered an error of judgment. Error of done in judgment. good faith. Okay. An Wala error sang of judgment mga done posibleng in good kaso nga grave abuse of authority? It can be a grave abuse of authority, pero that is a pure judicial issue na hindi man na pwede nimo gilayon mahimuan, ma-attach na may administrative liability unless very blatant na gid ang evidence na ginapusuhan din nila ang imposition. Kung tama na gid ka klaro ang decision, at tama na gid ka klaro ang ebidensya na ginabusuhan nilang ila poder, then posible maka-file sila suit for damages, suit for mga administrative cases, for impeachment, and so forth and so on, possibly even criminal case, no? Pero generally speaking, ang decision sa isa ka West, kung ma-reverse ang appellate court, is not a good basis nga filean mo administrative case or criminal case ang decision, ang nagimo decision sa lower level. Kaya karon, kung ikaw ang judge, kag amo na posible nga matabo, usually hadlukan ka na magimo decision. Kaya kung i-appeal na kag ma-reverse, then you will be expecting hundreds or thousands of cases kung gina-handle mo da. Mga may di hundreds and thousands of cases. And that is not anymore good for our judicial process. Damo mga judges magkalapriso kay ti daw sa lang kadamo na di ba? Sa imong experience damo na iya mga kaso nga pag-abot sa Supreme Court nag-reverse ang desisyon. Hindi ka na lang mag-judge eh. Amo nang posible nga matabo. Kaya kung ma-reverse ang decisions ang imong sa ka-judge, then delikado sa kay mapasakaan sa panumbungon, hindi ka na lang mag-judge. Why na sa may mag-judge sa Pilipinas? Anyway, Councilor Renisito Novero, sir, salamat gid sa imong oras. Okay. Thank you very much, Bumbudan. And again, may God continue to protect us against COVID-19 and may there be clarity in the decision of the COMELEC issue. God bless. Nabaterwa kami si Councilor Renisito Novero. Sa sining legal opinion may kantanan sa sining kontrobersiya nga nagapatunga karon sa Commission on Election, particularmente sa tunga ni Commissioner Guanzon kag Commissioner Firulino. Magkabalik kita pagkaligid lamang sa pila ka mga importante nga mga panumdum. Standby! Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Mga kabombo, nakahibalo-bala ka mo, naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod, kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa, depensahe ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radio Bombo! San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtino sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge
sponge kada semana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding grounds para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala. Ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agod magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling and preparation practices. Isa ka bala sa mahinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Pabalik naman kami sa ito na pagpangalaga diri sa palatuntunan bumbuhanay sa Udto. This time kauna na ito ng dugang report gikan sa ito ng mga field reporters. Kauna na ito ng report di Bumbo, Franz Andrew Burgos. Hindi may kantanan sapat ka mga residente di sa Bacolod nga nagpositibo sa Omicron nga nagkala-recover na. Kaya na maging sa dapat nga kabalakan kung mga Omicron man lang. No? Ang ginapangita ko yung subong, hindi Omicron, turon. Turon ang ginapangita ko yung subong kay doon nagutom ako ya. Yari report, Bumbo, Franz Andrew Burgos, please come in. Bumbudahan kinakangawan kining ining nga variant, no? Amo ni ang Omicron variant kumpara sa iban nga mga variant nga nagtuluhaw, no, because amo ni nga COVID-19 pandemic. May mga pila natong makauturan nga nagkabalaka gid, no, kagado ginakangawaan kinang amo ni nga size ang variant. Pero diri naton bumbudahan nato kiba, no, kay do halos damo kini actually ang na-infect amo ni nga variant, but may maayo man bumbudahan nga resulta especially sa recovery, no. So magsiling kita sa tinagang recovery do naging positibo man sa palamatinaan sa atong makauturan. Kaya abi naton bumbudahan ng Omicron variant do kung saan pablado ka bagsik nga size ang variant sa COVID-19. Pero gali, no, hindi siya amunika blan nga do ka bumbudahan nga damo blan nagkalamatay because sa nga variant, no, kaya mataasig siya tol sa transmission. Pero ang recoveries bumbudahan nangin madamo kagado nagsaka ang rate when comes sa recoveries, no, because ng mga na-infect sa Omicron variant kung inkumparar ni bumbudahan sa Delta kag sa mga previous
nga mga COVID-19 variants. Ti kung variants to nga isa-isaw nato ti alpha, may mga beta variant, may mga amunin no ang latest ti amuning Omicron kagang Delta to nga grabe man ibubutan ang pagpanghalit nga do nag-cause kito sang pila ka mga deaths no nga nagsaka ang porsyento sa mga nagtaliwan because sa muning nga variant. But subong bumudahan diri sa syudad sa Bacolod, actually may pila ka mga barangay nga nangin maayo ang resulta when comes sa sa pagbantay nila sa COVID-19. So mismo sa Emergency Operation Center no, may pila ka mga barangay bumudahan nga ginapatihan to nga may mga Omicron variant cases. Pila ka mga residente nga naka-recover na subong pumutan. So diri naton ginkuan ang isa diri sa mga barangay no nga ginapatihan ni pumutan nga may 4 ni gani ka kaso no sa nga Omicron variant no diri sa may barangay Mansilingan sa siyudad sa Bacolod. Ginkuan naton sang pahayag no kagang ang masiling man mismo sang punong barangay no nga si Kap Rodolfo Boy Pico sa nasiling nga barangay especially sa barangay Mansilingan. So para siya bumbudan no ti actually ang ining data no isa ini sa maayo man bing outcome no sa pagtapna sa paglaptas ng COVID-19 kay kabalo na makita nga grabe ang programa sa gobyerno bumbudan nga ang muniang vaccination rollout do halos laban naka-avail na ini kag pila na ka mga individual ang nakabaton o kung nakakumpleto na bumbudan sa vaccine no may first dose may second dose kag may kag may booster shots na bumbudan. So siling mismo ni Kapico regarding sa muni bumbudan nga recoveries no para sa ila ati kooperasyon na lang ginang kulang no para sa tanan manabi nga kung ano kinwanbi ang matabo sa madason nga mga adlaw depende na mismo bumbudan sa pag-antisipar sang kada individual no kung sa pumuluyo sa nasilin nga barangay kaysa no mismo sa kay Kapico way man sila bumbudan nagakulang when comes sa pagpahanumdum dira kag pagtapna sang linapta sang COVID-19 infections dira sa barangay. We know nga ang barangay Mansilingan sa una do nagapangibabaw man ni sa mga active cases kag positive cases sa nagtinalikdan ng mga binulang kag tinuig man bumbudan no. But subong do nangin na ni sa ila do kung sa pabala bumbudan do challenge pagid ni no. Because nga ang Omicron variant do ka sige ning transmission but may mga recoveries no. Lakag lakili bumbudan pasalamat man mismong barangay nga do wala gid sang deaths nga na-record sa muni nga sahi sang variant sang COVID-19. So bumbudan may mga reminders ang gid gyapon actually ang punong barangay sa barangay Mansilingan nga dapat mag-participate kid sa ginahingyo sa barangay nga magsunod kita sa mga subong dapat maximum health protocols na gid no. Kay kung minimum health protocols nang bumbudan dito gina take for granted lang sa kadaman sa aton. So dapat maging maximum health protocols kag mag-participate mismo sa vaccination program sa mga kada barangay no. So sa atong mga kuturan dati nga do nagapang kabalaka padra sa bakuna. So di amo na dapat subong no kaya may nagaayo halos laban na gani bumbudan sa mga na-infect before sa COVID-19 kay subong ti fully recovered na kag plus pa bumbudan nagdoble ang proteksyon kay aran ang bakuna patok sa COVID-19 bumbudan. Aha. Yes, bumbudan may paeg diri sa ato ng punong barangay sa barangay Mansilingan nga si punong barangay Rodolfo Boy Pico. Una mayong aga sa imong pagsalamati no sa program Bumbo Radio. Bali nakabatol ako no ang isa ka kon sa halin sa kay Dr. Sorongon parti sa 4 nga taga barangay Mansilingan nga may kaso sang Omicron no nga variant. So bali pro ining 4 ni recovered naman ili sila no. Pero man sa mga nagliligad to bala no sa tong Delta variant 1 month after nang abot ang result fully recovered na ang mga pasyente. Pare man sinisang sang Omicron no especially nga iban vaccinated naman recovered nila sila no galing mo nala late na nag-abot ang result. Ang ila sila nga why ko gini ma-confirm kung bala anong rason nga nagpaswab sila panawgan panigalot i-check sa among listahan kay kagina kung ilabatol mo sang aga tiya mo lang i-check kung ano sa amon na line list kag panawgan no kung ano ang mga kung paabot na yung swab kung bala work related o kung may symptom sila no kung nga nagpaswab sila pero ang mahambal ko lang
4 ka bilog, no, confirmed na 4 ka bilog ang may Omicron cases din sa barangay Monsilingan. Okay, pero Kap, within the city mga nila or sa luwas sila Kap, alin? Kaya ang address nila butang, kuwan man lang mo. Ang barangay nilang address, ipanawagan mo din para makuha po ang complete na information and details nila. Amo na no, kaya hindi kita ka-content ang inimol ang ninamon subong, amo lang sa gihapon ng pagkampanya nga mag-observe lang permi isang protocol. Kaya amo malagit sinaya ang makabulig, no? Plus nga kinanglan, vaccinated sila. Dili sa Mansilingan, daw halos kadako naman nga numero sa mga nagpalabakula. Kabay pa, no? Hindi magdamo sa Mansilingan ang mga confirm na may Omicron cases. Sa kadamo-damo nga ng positive subong namon, no? Since sang pagsugod sining variant, 4 lang, no? 4 ini ang confirmed nga may Omicron variant. Bali ang amon ginahimo di once na ma-receive namon ang line list, may way pa nakagawa ang line list sa EOC nga ginsend sa barangay, may ara na mismo mga patient ang nagapadala sang result nila, no? Yung ginahimo ilamon kung wala pa nakagawa sa gin-advisean nga mag-isolate. Kag pagkatapos kung may mga symptoms ang ilang mga cross contact, ginapangwa na mo ng mga ngalan kag para isend sa EOC for swab testing. Matiliwat, no, sa mga pumuluyo sa barangay Mansilingan sa gihapon magulo-aligmat kita kay nag-until nga hindi ini matapos ang problema ta sa pagpanglaton sang COVID-19. Kinanglan gid, no, hatagan ta gid sang pamaaging maproteksyonan sang aton tagsa kakaugalingon, una-una sa pagpa-vaccine gid, no. May mga despite nga nakadamo na sa nagpalabakuna gid sa barangay Mansilingan, may mga pila payagapon ka mga pumuluyo nga do hindi gid magpabakuna. Kabay pa, no, ini sila makapabakuna na para matagan gid proteksyon ang aton kaugalingon, ang aton pamilya. Kay amo lang gid makatapla ang bakuna. Kung wala sa bakuna, sigurado gid, no, in kaso kung severe ang laton ti kadako gid sang posibilidad nga mautas ang aton kabuhi. Kaya mo na ang kailangan magpabakuna kita. So temo mismo ang kasabahin mismo sa punong barangay sa barangay Mansilingan after ni pambutan nga may 4 ka mga residente grabe nga naka-recover na, no? Matapos nga na-infect sang COVID-19, especially mo ni ang Omicron variant pambutan. So hindi magkadula sa paglaom at mga kauturan kay pambutan kung kita ang nagahalong lang gayet malayo makita sa pag-infect sa COVID-19 kag may recoveries, no? Kag nagaayo kaya pambutan ang matapikan sa nasiling nga virus sa pambutan. Kung sa bagay, nagapanubo na gani subong ang kadamuon sang mga nagaka-positibo kada adlaw from nagligat to lapit na mag 30,000 nag-us-us subong gani nubo na sa 10,000 daw pila na lang to sang kagapon daw mga 6,000 na lang to. Oo, correct, no? Ti pambutan do nagapakita man, no, nga may best nga pag nagasaka, may best man nga nabuo ang mga kaso, pero para man sa aton pambutan kung paano ini naton bi mapunggan kag kada isa sa aton mangin safe no, para hindi kita maglalap gining sitwasyon subong kay kabalo na makita pambutan may mga rason na kuno guro no nga naganubo kay base may mga dako nga mga nga mga hitabo nga pala nga sa sininga tuig pambutan nga ginapaabot sa kadamandaan pambutan. Sige. Yes, Bombolan, no? Para sa pamangalagad sa bumuhan ni Soto ni Bombo France Sandro Burgos para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radyo, Bombo. Salamat gid Bombo France Andro Burgos. Nabatian ang report gikan sa patrol 40 minutos na kaligat sa taknang launa. Ginakulabos kita Banwas ang oras diri sa aton pagpangalagad sa palatuntunan Bombohanay South of danay na magitabuas upod sa inyo anchorman. Ini si Bombo Daniel Lecciones para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo, Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radyo Bombo!
Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagkamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ng aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease sini ang kabugat sa Balachagon subong man ang pagkamapasalamaton. Sunod sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Tips agud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sa gud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras sang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag na screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masami nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan nato ng aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras agud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatuga man sang bacterial infection kag makatuga sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases. Santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nagapikto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pagpractice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health.
Nakahibalo-bala kamo, naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Tips sagud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang tips sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras sang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mapamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo-bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma. May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. 5 dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Fast Paradyo Bombo!
Philippine Standard Time, 50 minutos na nakalipas sa takna alauna sa hapon. Mayang hapon sa aton sining mga pinalangga nga mga tagpalamati sa aton si Masuki sa mga nakatunin na sa aton sining nagasigabong frequency ang 630 kHz. 6:30 sa lilisuan sa inyo sinitag sa Kamaradyo. Hello and good afternoon. Sa malabutan sa aton si paguragwag mayang hapon sa tagsaka radyo ninyo, no? Kaangay sang radyo ho. Dili sa akon sininawala nga bahin mga kabombo, no? Sa akon si left side ang radyo nga poderoso, no? Bisan diin ka pa nga sulok-sulukan o kon bisan diin ka pa nga kilid-kilid, basta may radyo lang kag palabutan sa aton siniiya nga area of responsibility mga kabombo. Sa gihapon niya ma-enjoy ninyo kag ma-update kamo sa mga nagakanabo sa aton sining bugos nga lugar, sa aton siniiya nga bugos nga pungsod kag bugos nga kalibutan. Basta diri lang ya sa Bombo Radyo ya magapamati, no? 630 kHz, 6:30 sa lilisuan sa inyo sinitag sa mga radyo. Sa tanan dira nga nagalantaw na sa aton sa Facebook Live, hello and good afternoon. Tanan nga nagalantaw na dira karon sa Facebook Live naton ho nagapariser kag subong man sa mga wala pa dira sa Facebook Live pero ara sa aton sa YouTube channel, no? Ara kita sa aton sa YouTube channel Bombo Cam. Syempre ang aton sa iya nga mga suki ara naman sa aton sa YouTube channel. Sa mga wala pa nakahibalo nga ara na kita sa YouTube, kadto kamo sa aton siniya sa inyo sini nga YouTube app, sa inyo sini nga YouTube application kag pagkatapos i-type ninyo sa search engine sa YouTube mga kabombo ang Bombo Radyo Bacolod and voila, ara na dayon dira ang aton sini nga mga programa kag kaangay subong aton siniya nga programa nga kahapon lamang makit-an sa aton sini nga YouTube channel mga kabombo.
Don't forget ha, kung ara na kamo sa YouTube, don't forget to make an LSS. Ano ganang LSS? Like, subscribe, and share. And don't forget to hit the notification bell below para nga ma-notify ka mo na may ara sang bag-o nga mga programa, no, nga live nga inyo sinmakitaan. So, why gid problema, ma-inform ka mo, ma-notify ka mo para nga makalantaw ka mo mga kabombo. Sa aton sini nga mga pinalangga nga mga tagpalamati sa aton si Masuki. Ara na kamo dira sa Facebook Live kag sa YouTube channel sa DYWB Bombo Radio Bacolod. 630 kHz mabatian kita bisan diin nga hilit-hilit. Malabutan sa aton siniiyang pagkuragwag sa 630. By the way, sa aton siniiyang local website, pwede man ma-update ninyo ang inyo sa kaugalingon sa mga dalalagko nga mga balita diri at the same time makapamati kamo sa aton singa local website www.bomboradio.com/Bacolod. Siyempre, sa aton sini nga cellphone mga kabombo, no? Kaangay sini ang aton sini nga cellphone kinahanglan well-equipped, embedded ang Bombo mobile app sa inyo sinitag sa ka-cellphone, no? So, kinahanglan ang inyo siniyang cellphone embedded ang Bombo mobile app, no? Download din na ninyo ang inyo siniyang cellphone sa Bombo mobile app agud nga makapamati kamo sang crystal clear nga live audio streaming. Again, sa aton sini crystal clear nga live audio streaming. Okay na kita dira mga kabombo sa mga nagalantaw na dira hol, naga-enjoy sa aton siniiyang palatuntunan. Sa nasiling ko na dapat ang aton siniiyang adlaw, hindi duro diretso, arab lang ang aton sining adlaw ya, hindi siling nga mag-ano kita, duro diretso sa aton sining mga responsibilidad. Kinahanglan makaulo unwind kita mga kabombo, no? Sa aton sining mga pinalangga nga mga tagpalamati sa aton si Masuki. Makaulo unwind kita, maka-relax kita, and I think this is the best time, no? Sa aton siniiyang palatuntunan kahapon lamang kay this is the lighter side of the program, no? Kung sa diin ang aton siniiyang mga pinalangga nga mga tagpalamati aton si Masuki ulo unwind pinaagi sa pagpamati sa mga matahom nga ambahanon, subuman pagpamati sa mga matahuman nga mga sinang-una balang nga mga istorya, matutod nga istorya sa maragta sa aton si Pungsod Pilipinas kag bugos sa kalibutan kung may dalalangko mga kabombo. Okay na kita dira. And of course sa aton sini nga main menu sa sini nga hapon, no? Ang aton si pagbasa sa inyo si mga kasaysayan. By the way, ang aton sini nga main menu, third part, no? Sang kasaysayan ni Manang Rosal. Si Manang Rosal is from Bata, Bacolod City, no? Taga Bacolod City si Manang Rosal. Ginpadala niya sini nga kasaysayan last Sunday. Wala diri si Miss Jazz huli lang kay Bombo Faith El Shario, no? Manang Rosal, salamat gid enjoy, no? In fact, siling nila Miss Jazz buwas part 3 na sa kasaysayan ni Manang Rosal. Yes, siling ko yes. No, as much as possible gani sa sining hapon, aton ina nga tapuson, no? Aton tapuson na kasaysayan ni Manang Rosal, agud nga ma-enjoy naton, hindi kita mabitin. Kung may ara kita sa panahon matapos naton ang True to Life Stories si Manang Rosal, mga kabombo, no? Kung sa diin may ara initanan sang 13 pages, no? Ang yan sining kasaysayan may 13 pages. Ang first nga 7 pages, amo na siyang iya sini mayor nga kasaysayan mga kabombo. Pero ang nabilin nga 4 ka pages, no? Ara da ang or 9 pages, I mean, no? Ang 9 pages, first 9 pages amo na ang iya sini nga kasaysayan, pero ang nabilin nga 4 pages, no, amo nang iya sini nga graduation speech inapabugal niya gid. That's because iya sini iya nga alma mater nangin commencement speaker siya ni Manang Rosal, no? Apisar sang kapigaduhon, apisar sang mga pagtilaw sa kabuhi during martial law. Yes, no? Nakaagi sang hindi amo si Manang Rosal during martial law, mga kabombo, no? Aton ini nga daydayon sa part 3 sa kasaysayan ni Manang Rosal, True to Life Story ni Manang Rosal,
Kag kung kamo bera man sa kasaysayan kaangay sini, pwede nyo gid email sa aton si email address. Ang aton si email address bombo_bacolod@bomboradio.info. Again, ang aton si email address bombo_bacolod@bomboradio.info. Mga kabombo, no? Pwede nyo gid na iyang ipadalang inyo sini nga email, ang inyo sini nga kasaysayan through email. Kag sinasiling ko ng aton si email address bombo_bacolod@bomboradio.info. Mga kabombo. Okay, nakita dira? Pwede man sa Facebook page sa DYWB Bombo Radyo Bacolod, no? I-inbox, hindi gani i-private message, mga kabombo. Subong man sa Facebook Messenger ni Miss Jazz. Sa akon si FB Messenger, pwede gidya ninyo nga ipadala, no, ang inyo siniyang kasaysayan sa akon si FB Messenger. Just look for me, Jazz De Jesus Madrigal, sa inyo sa FB Messenger para duro-diretso, okay? Ate, sige. Antes kita magbasa sang sulat ni Manang Rosal sa part 3 sa iya sininga True to Life Story, ari anay mga kabombo ho ang aton si pambukas nga bahanon produkto sa Bombo Music Festival, no? Ginapabugal ta gid ni kay kaugalingon tani kapaindis-indis sa pagkompose sa mga original beautiful songs with beautiful lyrics, mga kabombo, no? Ang aton siniiyang pambukas nga bahanon, of course, no? Isa sa mga ginapabugal ta gid is because it came from here, no, sa aton siniiyang area of responsibility. Ang aton sining local or national, international composer nga si Sir Edgardo Miraflor Jr., mga kabombo, no? Ang iya siniiyang ambahanon nga Someday When I Am King, nga isa ka duet, mga kabombo, ni Tim Dilarama kag Jasmine Gatoslao, no? Amo ni siyang favorite ko gid nga nga interpreters, no? Duo, mga kabombo, is because they're so Jasmine is so pretty with a beautiful voice, and Tim is also handsome with long hair, no? Favorite tagi si Tim kay long hair, kakagwapo gid, no? Extra points para sa aton si paglantaw karon sa ila sininga pag-interpret, no, sa Bombo Music Festival 2020 Grand Finals, mga kabombo, no? Isa ini sa top 12 ang ambahanon Someday When I Am King, mga kabombo, no? Sa intro pa lang na namian ako na iya sang ila sa niya nga ambahanon, no? Doka subong gid bala nga beat, no? Subong gid bala nga style sang beat, mga kabombo, no? I can't claim it at my birthright, but my cap will be my crown. The broom will be my scepter, and the stool will be my throne. The dogs will be the horses with the prince and princess of our own. The shack will be our castle, and a kingdom we'll call home. Sabat ni Jasmine, we don't need a red carpet in a humble royal ball. We'll be rulers in our slippers, dancing in our wooden floor, in our simple regal banquet. Let's forget the silver spoon. Promise I will cook your favorite and we'll dine under the moon. Here we go sa chorus. Ano gani? Ooh, please hold on, my queen. Soon we'll live the dream. In a different realm of faith will change. It's more than just pretend, 'cause in our hearts domain, you and I will reign someday when I am king. Without much ado, mga kabombo, intro lang to yan, Miss Jazz, pero aring original, mga kabombo, during that grand performance night sa Bombo Music Festival 2020. Someday when I am king. Someday When I'm King was written as kind of a dream for a simple person not really living in the privilege of royalty, but they don't treat it as a privilege, but more of as an inherent right. The song was written
for a special someone, and it's more of a love letter, and asking her to be my future queen and building a kingdom we'll call home, and building a future with her, with our prince and princess. Claim it as my birthright, but my cap will be my crown. The broom will be my scepter, and the stool will be my throne. The doves will be the horses with the prince and princess of her own. The shack will be a castle, and a kingdom we'll call home. We don't need the red carpet in our humble royal ball. We'll be rulers in our slippers, dancing in our wooden floor. In our simple regal banquet, let's forget the silver spoon. Promise I will cook your favorite, and we'll dine under the moon. Please hold on, my queen. Soon we'll live the dream. In a different realm, my fate will change. It's more than just pretend, 'cause in our hearts don't bend. You and I will reign someday when I am king. We don't need a bed of roses, the curtain is our purple robe. My arms will be your mattress, I'm your blanket from the cold. And our rags will look majestic as we lord our little world. Our love will be our treasure, more than all the pearls and gold. We have fought so many battles to earn a palace in the sky. You have been my shield, my armor, and you never left my side. Now it's only fair, my lady, that I will give you the life, the one that you deserve, and the one that we're deprived. Please hold on, my king. Soon we'll live the dream. In a different realm, my fate will change. It's more than just pretend, 'cause in our hearts don't mend. You and I will reign someday when I am queen. Please hold on, my queen. Soon we'll live the dream. In a different realm, my fate will change. It's more than just pretend. 'Cause in our hearts don't mend. You and I will reign someday when I am queen. Yes, mga kabombo, someday when I am king.
produkto sang Bombo Music Festival 2020. Kanami baya mga kabombo kon amo ni nga klase sa mga bahano, no? Makaulo unwind kita, maka-relax kita, may ginatuwang kita nga diversion to divert our mind, to divert our focus in life. Ako nagapalitik kada everyday sa mga galastuon sa sulod sang balay, sa mga responsibilidad naton everyday, no, sa aton sa trabaho. Kinanglan may panahon nga makaulo unwind kita. Listening to beautiful music just like sang Someday When I Am King. Baw katahong baya sang ambahano, no? Produkto ato sang Bombo Music Festival, mga kabombo. Damo na gid nga pamangkot Miss Jasan o inyo nga next nga paindis-indis siling ko kalma lang anay. On hold kay may ara pa kita sang pandemic, no? Definitely, no, magaano gina magabalik gina kaga bangod kay we have that ample time, no, to compose beautiful songs, original songs, no? Kinanglan subong, no, ano na kamo iya, prepara na kamo dira. Compose na kamo kung may ara kamo sang inspiration to compose, why not, no? Hindi nyo na pagpalipason ang inang moment nga na mga kabombo, no? Kay sa mga ano bala, sa mga God-given talent nga sa mga composers naton, no? Based sa ila siniya nga mga true to life stories man, just like ni Jose Marichan, ang isa naton ka ano ni ka local man nga taga diri man Negrense man kag Ilonggo nga manug-amba kag composer man. Kon may madumduman na siya nga ano something melody and may ara siya sang amot that particular time nga may nadumduman siya, may makitaan siya sa palibot, himuan niya dayon na iya sang lyrics, no? Wala niya ginapalipas, no? Once kami may ting sa iya sila nga ulo, ang melody na isulat niya na dayon niya mga kabombo, no? Amo na iya ang mga talento ang ginhatag sa Diyos nga it's easy for them, no, to jot down and to make lyrics and melody. Di kung kamo amo sina, no, sulat na kamo subong, compose kamo subong kay kun magabalik ng aton sini nga Bombo Music Festival, mga kabombo, no? At least ara na, ready na, preparado na, well-arranged na ang inyo sini nga mga compositions, okay? Sige. Sa aton si mga pinalangga nga mga tagpalamati sa aton si Masuki, no? Enjoy kita diri, ulo unwind kita diri sa atong palatuntunan kahapon lamang. This is the lighter side of the program sa DYWB Bombo Radyo Bacolod. By the way, good afternoon lang gid sa aton siniya nga mga nagalantaw diri ay ho sa YouTube channel sa DYWB Bombo Radyo Bacolod. Si Joseph. Hello Joseph, siling ni Joseph. Good afternoon, Miss Jazz. May hapon man sa imo, Joseph. Nagsubo man si Sir Joey Perales, no? Ang si Joey Perales isa ini sa mga parientes ng aton siniya nga mga mga talents, no, nga pabati sa Bombo Music Festival, no. Si Sir Joey Perales, good afternoon Miss, just pa shout out lang ko sa Silay Institute Batch 76. Lapit na lamang amo si Alumni Day. More power to you and Bombo Radio kahapon lamang. Just stay stay safe and healthy. Kag sa mga naga-alumni kinanglan, we should follow the minimum health protocols sa gihapon, no? Para nga bisan vaccinated na kita, may booster na kita, boosted na ta sa gihapon, no? Magmangin mainandamon kita kay samtang naga-enjoy kita, no? At least, no, ang aton sila nga healthy gina dumdum manaton mga kabombo. So sa batch 76 ng Sila Institute, advance happy Alumni Day sa inyo from Sir Joey Perales. Si Ma'am Annabelle Marhen, good afternoon sa imo, Miss, just watching from Vancouver, Canada. Good afternoon. Dila sa may Vancouver, Canada. Si Annabelle Marhen. Good afternoon sa imo, Annabelle, no, kag sa mga taga Canada. Abigail Marinas, good afternoon.
diri kami Miss Jazz sa Punta Taytay, siling ni Joseph. Okay. Siling nga, pabati naman po sa Silanyo family. Ang Silanyo family dira sa may Punta Taytay. Okay. Abigail Marinas, dira naman niya sa may Makati City. Good afternoon sa imo, Abigail Marinas. Dar Farinas, dira sa may Hufuf Al-Asha, Kingdom of Saudi Arabia. Good afternoon. And of course, Ivan Cerveza, dira sa may Bago City. Kag si Tatay Eddie Cerveza sa Bagroy. Kag subuman si Joyce, no? Cerveza. And the kids, Iya! Wow ka namin isang ngalan ni Iya. First time ko nga baton sang mensahe from Iya. Maying hapon, Miss Jasmine, hapon sa imo Iya. Good afternoon. Siyempre, ariman sa aton si Iya nga Facebook Live ho. Chona Tilanas Guanzon Cabrera. Good afternoon, Miss Jasmine, hapon. Palihog lang ko tamyaw sa Purok Pag-asa. Barangay Sibukaw, Banwa San Enrique, Negros Occidental. Good afternoon. Aga pamati gisubong si Tiyoy Carling Tilanas, Kim Tilanas, kag kay Pani Silarta Benji Cabrera. Ano nga panamyaw si Bebing Cabrera or si Chona Tilanas Guanzon Cabrera aka Bebing. Si Rochelle Tubong Banwa Padernal, good afternoon, Miss Jasmine hapon. And Edwin Goshauco, hello, good afternoon. Alicia Tigbawan, watching from Silay City. Ma'am Sally Auki de Sousa is also watching, good afternoon. My BFF, dira sa may Iloilo, BFF Nanay Marilu Ticao Goles, together with Engineer Ray Goles and the kids. Hello lang dira sa kay beautiful bait, si Toto John Ray, may ihado, and of course si Toto Linda Ray, no? Sa bugos nga Goles family dira sa may Iloilo, and of course sa Ticao Ilusorio family dira sa may Barangay Villamonte. Good afternoon. I miss you too, BFF Marilu, Nanay Marilu. When will be the time nga? When will I see you again? Nanay Marilu? When will I see you again? Kanta na dahil ni Miss Jazz, no? Sa kay Sally Auki de Sousa, watching from my office, no? Greet ko lang. Ako ni Nablo, si Ruel Auki. Belated happy birthday yesterday. Belated happy birthday kahapon, Ruel Auki. Julie Shason Behar, good afternoon. Sige. Sa ibang pagit nga mga nagapadala sa ila si mga mensahe diri sa aton sa Facebook Live, mayong hapon. Salamat, Ged. Always, no? Sa inyo sa pag-upo diri sa aton palatuntunan kahapon lamang. With me, Miss Jazz here. Philippine Standard Time, just 9 minutos na nakalipas. Sa takta ang 2:00, hindi ta na pagpadugayon pa, pero magabuya ako anay sa pila ka mga pahanumdom, no, para matapos na naton sa part 3 sa kasaysay ni Nang Rosal sa Bacolod City, mga kabombo, ikatatlo nga parte sa iya sini nga true to life story, mga kabombo, no. Aton ina nga pagabasahon pagkatapos gid lamang sini. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagkamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto, bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Tips agud malikawan ng insomnia.
Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sa gud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatuga man sang bacterial infection kag makatuga sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nagapikto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth, maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. Mga kabombo, nakahibalo bala kamo? Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Tips sagud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia,
Gani ari ang matip sa malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag na screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man Philippine Standard Time, 26 minutos na nakalipas sa takna ang alas 2. Pabalik kita diri sa atong palatuntunan kahapon lamang. Sa gihapon, ining inyo alagad sa kahanginan, si Bombo Jazz de Jesus Madrigal. Si Miss Jazz para lamang sa inyo sa siningadlaw sang Miyerkules. Petsa 2 na kita sa bulan sa Pebrero 2022. No? Bombolito, second day subong sang Chinese New Year, no? Kay wala yagatapos sa isa lamang kaadlaw ang paghiwat sa Chinese New Year sa aton sa mga brothers and sisters nga ma-incheck. Kundi more or less mga 15 days ginagani mo, no? Mga kabombo, no? By the way, good afternoon lang guys sa kay Sir Celestino J.R. Mercurio. Mailang hapon, Miss Jazz, kapamati kami tanan sa Bombo Radyo na binigay sa imong programa kahapon lamang. Basta Radyo Bombo, Miss Jazz. Salamat gid, Celestino J.R. Mercurio. And good afternoon sa imo Isabel Cantila. Happy Wednesday to everyone. God bless and more power to your program. Thank you, Isabel. Kag subuman Annabel Marhen, Miss Jazz, gusto ko ang program mo bisan gabi na diri sa Canada. Ginahulat ko gid pamati. Ginahulat ko gid para mamati sa imo programa. Tapos nami ka pa magkanta. Bukan nami baya. Makanta na lang ko bala subong. Gayom-yuhuman si Bombolito kag si Bombo Kem. Sige. Salamat gid Annabel Marhen. Sa nasiling ko na gani. Life is just too short, no? Aton panumdumon although ang mantra ta diri, thank you Lord kay buhi pa kami. Samtang buhi pa kita, hindi naton pag palipaso ng adlaw nga wala kita makahambal sang good things sa aton sisig kapareho. Arab lang pang good vibes. Hindi sila nga kagarot na kadaan sa kalibutan kag kabudlay na sang aton siniya pagsinalayo o kaisa ti pasensya lang gid kiti tao man lang kita, no? O kaisa kita pa ya ang nangin rason kung nga ang nangin mabugat ang kabuhi sang iban nga tawo bangod sang aton sini kung kaisa nga hindi taya aware nga na-hurt ta sila o nakabutang kita sa ila sang hindi amo nga feelings or arab lang instead of giving a sweet smile kung kaisa do na hurt ka pa kay do wala man to naga-yuhom sa akon anay na good morning ko to man, no? That's simple things mga kabombo, no? Hindi naton pagpalipaso ng adlaw nga hindi kita maka-appreciate sang mga matahom nga ambahanon, no bisan haming-haming nanda Mambal ang iban, Miss Jazz, sabi mo libagon ko, ay way gid problema, no? Kung ikaw lang dira isa, wala sang kapamati, kanta kaya Mali man na sa iba niya nga nagalibag, kada importante you feel good in humming or singing. Di bala, no? Mga gagmay nga mga bagay nga maka dulot sa aton mga kabombo sang sang kaayuhan bala
no, positive. Pagka-positibo naton sa aton si pagpangabuhi. Again, life is just too short, no? Hindi naman madalang tanan-tanan ta diri nga gina-invest sa kalibutan. Hindi. Sa gihapon kung halin kita sa yabok, balik kita sa yabok kag we will be judged accordingly, mga kabombo, no? So, kung may mga nahimo man kita nga malain sa aton sisig kapareho, God is just too good and He's just too loving to give us another chance, no? Kung mangayo kita sang pagpatawad sa iya. So every day is another day to appreciate good life, no? Simple life, sweet life, di ba labo mo, Jen? Basta may ara lang yan si Miss Jazz sang peanut butter. Halin sa kay Jen, no? Gina-support ko ang peanut butter ni Jen kay kanamit baya. Favorites ng akong sining husband, no? Keep it up, Jen! Upod naton diri ho sa drama department. Nagalabay ka, nagayuhum-yuhuman ho. Ti sige Sa aton si mga pinalangga nga mga tagpalamati sa aton si masugi sa nasiling ko na, let's enjoy life for at the end of the day, life is still beautiful, no? Alam lang may hangin ka pa nga gina-inhale, exhale, pero kung kay isa karikot sang aton siniya ginaagyan sa pagpangabuhi. Pero sige lang. Bisan aduna karikot ya, kung itugyan ta na sa Dios ya, kung sa ano pa ma-distangled, no? Kung entangled ng aton si pangabuhi nga daw naga gumon-gumon kaangay sa hilo. Kung kita lang ti wala dugangan gumon. Di ba no? Pero kung itugyan naton sa Dios, amat-amat ina nga matadlong mga kabombo, no? Kaga pagkadasun nga adlaw, okay na kita, no? Dasun nga adlaw may mga problema naman, hibi ka na naman, natural man lang na. We're just human beings, no? And crying is part of it, no? Kung kaisa mahambal kita, it's okay. Sometimes it's okay not to be okay. Natural lang na, kay tao lang kita. Pero sa nasinig ko na gani, hindi kita dira mag-dwell. Okay? Hindi kita dira mag-dwell. Come on, stand up, no? Face the world, no? The rising of the sun every morning. You know what? Bisan mga amo na nga simple nga bagay, nga kung hindi mo na ma-appreciate, ti wala natural lang na nga nagasilak ang adlaw, pero kung kaisa amo na siya nga hatag sa aton sang inspirasyon. Lord, thank you for another day. Kay buhi pa kami. Lord, thank you for sang silak sang adlaw. No, although subong ang UV rays very dangerous na. So kinahanglan magpainit-init kita before 9, no? Kung kaisa kung Sunday ako aga pa, no? Nagapulo pa munyag ko dahil sa akon sining little garden on the prairie, no? Bulubunyag ko dala na lang dahil pa init-init kag pabulo balhas-balhas kag makalingi ka. Lord, thank you Lord for the sun rays, no? Daw ginahag ka sang Ginoo with all of His promises in life. No, simple lang, simple life, sweet life, mga kabombo, no? Pero sa sininga kalibutan, hindi makita untat sa paghandom, no? Kag aton ina nga putoy-putoyan man ang inang aton si handom to reach our dreams and goals in life sa insakto lang nga pamaagi. Nga wala kita sa may ginatapakan, no? Kada isa sa aton may right na iya nga maghandom sa kabuhi, no? Pero kabay pa nga according lang sa will kag sa gusto sa Dios nga hindi kita maghimo sa mga bagay nga makapa-hurt kag pakatapak sa aton sisig kapareho, no? Anon mo malanaday kung nagasanyog kaya pero ang mga tao sa palibot mo yahay nagakagha bangod kay you're using them and at the same time, no? Ginahimo mo yang nga tapalan ang iban nga tao, which is very bad, no? Panuto lang tada sa aton lang gid nga kakayahan, mga kabombo. Okay, pampa good vibes si Miss Jazz this Wednesday afternoon, no? Petsa 2 sa bulan sang Pebrero. By the way, ari nang aton siniyo para nga matapos na ni ang kasaysayan ni Nang Rosal with 9 pages of yellow pad and 4 pages of short bond paper. 13 pages all in all. Iyari mga kabombo, ang part 3 sang kasaysayan ni Nang Rosal sang Bacolod City.
dito na kita balano kahapon segue sa nakagraduate na sinang Rosal sa high school. Ini sa pihak sang tuman nga kapigaduhon. This is a true story by the way mga kabombo, no? Nga suno pa kay nang Rosal, wala siya kaagiya nga nangin bata sila sang utod niya nga lalaki, sa manghod niya nga lalaki kay kaangay sa iba na katubo-tubo nila dito sa may umas sa miagaw. Ahay, nagahampang sila yan, nag-enjoy sila, nagasiniyagit sila. Kaya syempre, kung bata ka, ma-enjoy ka gidya sang paghampang. Pero sila ni Manang Rosal, na amang hodya nga lalaki, nagaputoy-putoy, obra. Kagang obra na, hindi pa na para sa mga kabataan, kundi para sa mga dalalagko na. Pero siling ni Rosal, anunta kay, amo niyang amo siya pagpangabuhi. Kaang trabaho nga para kuntani sa mga dalalagko, lawas. Kami na yan, Miss Jazz, kamay pa kuya, batid na kuya sa trabaho. So, diri kita, no, segue, para nga daw may sugpon mga kabombo, gasinugpo na yung aton siniiya nga, kasaysay ni Nang Rosal sa part 3 sa iya nga True to Life story. Sunod pa kay Nang Rosal, salamat naman, Miss Jazz, kay nakagraduate gid man ako sa high school sa tuong 1975. Sa amo nga panahon, gindala ako sang tiyo ko naman sa pakaisa. Agod nga makapangita sa trabaho after high school graduation. Tub-tub nga nakaobra ako, Miss Jazz, bilang sales girl dira naman sa Bacolod City. From miagaw, nagpabacolod naman ko. That time, Miss Jazz, ang sweldo ko 60 pesos monthly. 60 pesos kada bulan. Ipadala ko pa na sa pamilya ko ang 50 pesos, Miss Jazz. Ang nabilin nga 10 pesos, amo ina ang ibakal ko sa akon mga kinahanglanon. Kaangay abi sa nabasa tanan kahapon para nga daw may sugpon bala mga kabombo, no? Kaangay abi sa mga yaya ko na yang mga underwear. Miss Jazz, kiti laka ka lang magbakal ti sa gumal adlaw-adlaw nga tanan balik-balik nagyaya. Pero bangod kay na sweldo na ko, ahay, nakabakal ako sa akong mga underwears. Kag abi mo, Miss Jazz, sa amo to nga panahon, sang time ko, 1.95. Isa ka peso kag 95 centimos nga underwear sa una, makabakal ka na ya, Miss Jazz. Really? Sumong hundreds and hundreds of pesos na, no? Sang nag-sales girl ako, Miss Jazz, naglisensya ako nga mag-working student ako. Na kung pwede, ako kauna gwa kay ma-night class na ako, abali bombolito, no? Sa aton sini nga mga pinalangga, nga mga tagpalawati sa aton si Masuki. Ma-night class na ako, kay handom ko gidya, Miss Jazz. Ang pinakahandom ko gidya, amo ang makatapos sa pag-eskwela. Kay, I do believe nga ang education is the key to success. Miss Jazz. So, ang akon sini nga Chinese nga amo, nagpasugot man. That time, Miss Jazz, amat-amat lang 18 units every semester. Amat-amat. And with the help man sang registrar sa tunamon sa school, Miss Jazz, sa mga tao bala sa palibot, mangod kay ti ara bala, Miss Jazz, nga naka-enchende sila sa imo siniya paghikahos sa kabuhi na hibaluan nilang imo sini ginaagyan. They're so helpful. Kaisa na din na, Miss Jazz, ang amo si registrar sadto sa school. Kaya ti naluoy siya sa akon, siya na masami ang nagabulig sa akon sini nga pagpa-enroll. By God's grace, kasi sa panikasog ko man, Miss Jazz, naka-eskwela gid man ako sa college. Kag-abi mo, Miss Jazz, with the help man sa amon registrar sadto, kaya ti naluoy siya sa akon. Siya na masami nag-enroll sa akon, kag ginahilot-hilot niya man na kung ano ang available ko lang abi iya nga kwarta sa akon tuition fee. And I really thank the Lord sa amon sing schools registrar that time, Miss Jazz. So, by God's grace, kay sa pagpanikasog ko man sa nasiling ko na, Miss Jazz, naka-eskwela gid man ako sa college. Kaya nagkuha ako sang Bachelor of Science in Commerce, kung BSc, Major in Business and Management, and Junior Secretarial. Duha ka bilong, Miss Jazz. Imagine, no? Sa kapigaduhon, pero duha pa ya ka bilong nga kurso ko ang akon siniiya nga natapos.
Una ko nga natapos, Miss Jazz, ang secretarial course ko. After that, kay ti arap lang tidlaga ka na, nagluyag-luyag ka na eh. Hasta nga man nakilala ako, Miss Jazz, nga isa ka lalaki. Eventually, amo ni siyang akong sininga na pamana. Pero, bangod kiti wala pa kuya ka that time nakatapos sa akong sa pag-eskwela, naghandom ko gidya nga makatapos sa akong pag-eskwela, ti sige gihapon na akong pag-eskwela sa college, kag nag-proceed ako sa nasiling ko na Miss Jazz, nagkuha ako sa unang nga kurso, no nga, Bachelor of Science in Commerce. And after graduation, sa amo to nga panahon kay ti ga-work ko, working student, naga-night class ako, nag-untat na ako sa akong sininga pagtrabaho bilang sales lady. Sang nag-schooling na ako, Miss Jazz, sa Commerce, dito kang nagbusong ako sa akong sininga second son. Kaya ti nakabata na ko that time sa akong sininga una nga bata. So ikaduwang ko nga bata, that was 1986, Miss Jazz. EDSA People Power Revolution, gito, hindi ko malimtan. Kaysa to, nakaschedule na ako, Miss Jazz, nga magbata. Friday, that time ang akong sininga due date, no? So, due date ko Friday. Nagabutid-butid ko, Miss Jazz, pero nag-eskwela pa ko. Kagbangod nga nag-eskwela ako, naglisensya ako sa akong maestra. Kaya siling ko kabalugig ko yung mabata, nagid ko ya. Sunod man sa akong sininga nga doktor. Siling ko sa maestra ko, simple lang ginhambal ko, Miss Jazz. Ma'am, pwede ko mag-absent ako anay sa Friday? Since ang maestra ko nga ahaw, mama bata, naku. Di syempre, intindihan Manila, kaya nagabutid-butid ko nga nag-eskwela ko mo. Di, kundi nagbata, nagid man ako, Miss Jazz, ang Friday nga to. Bawa mapati ka man ako sa hindi. Kaya hindi ko gusto, Miss Jazz, nga makaunta sa akon nga pag-eskwela. After sa akon sa pagbata, amo ko na kapagros. Siguro kay gamay pa ko yan na nabatid na ko sa trabaho, kundi hindi ko ya Miss Jazz luya-luya. After sa akon pagbata, Friday, pahuway-huway ako sa makadali. Duha lang kaadlaw, Miss Jazz, pahuway ko. Pagka Monday, abi mo, back to school naman ako. Grabe, no? Kita mo, Miss Jazz, no? Do believe ko, Bumbulito, Friday siya nagbata, pagka the following Monday, nag-eskwela na siya. Believe ba? No? Sadto, Miss Jazz, gabusong ako, gaguyod pa kuya sang eldest ko nga bata. Ang ginadala ko sa school, kung mag-eskwela ako, kasi siling ko, hindi ko niya pagpalipason ang oportunidad. Nga kung pwede pa lang, maka-eskwela gid ako ka makatapos. Ti ikadwa ko na to nga busong, ti ginatadol-tadol ko man ang gamay ko pa nga eldest nga bata. Abi mo, Miss Jazz, dako ang akon sini nga pagpasalamat sa akon sini nga mga teachers na nag-intsyende sa akon sitwasyon, ka nagbulig pabantay sa akon bata nga kamagulangan nga gamay pasadto. Ti amak mo na, Miss Jazz, din ka nakita nga mga maestra mo ya mo ang nagabantay sa bata mo kay ti naintindihan Manila nga wala sa may mabantay. Kag gusto ko gini mag-eskwela, especially during that examination day namon. Abi mo, Miss Jazz, sa tiun sa examinations, kay ako ang naga-focus sa pag-answer sa akon exam. Ang mga maestra ko na yung Miss Jazz, amo pa na iya ang nagabulubantay sa akon siniiya nga magulang nga bata, nga gamay pa. Kay ti nagasunod-sunod akon bata, no? Or nagasunod-sunod na siya sa akon, Miss Jazz mo, ti kundiin na siya magkadto, ahay, ang mga maestra ko na, kung sino na nakatuka sa amo na nga exam ko, siya na magsunod-sunod sa akon bata. Kay basi mahulog, kay sadto ang amon siniiya nga exam ara sa 3rd floor sa amon sini nga school building. Imagine, gayuhom-yuhom ko, Miss Jazz, samtang ginasulat ko akon nga sulat, no? Nga nadunduman ko mga maestra ko, amuya ang nagabantay. Nagalagas-lagas sa akon sini nga eldest sadto nga gamay pa. Samtang nagabusong ako. Abi mo, Miss Jazz, sa amo to nga panahon, no? Sa part ng sa pag-recall ko ha, natabo sa tong EDSA Revolution sa 1986. Sang nagbata ako sa akon sa ikaduha nga bata nga lalaki. Itatlo ini sila, Miss Jazz, mo lunsay mga lalaki. Kami pa to sa to, Miss Jazz, anangin prayer warrior.
no? Kay di ginapanawagan mo nga magpangamuyo kita kay daw mas civil war sa amo to nga panahon, no? Grabe gid to sadto Miss Jazz ang pagluhod-luhod namon nga pangamuyo kami, hugot-hugot sadto nga amon pagpangamuyo nga hindi lang matabo ang madinuguon nga civil war. Kung hindi gid man maghalin kang magpakatig-a sadto ang nagapungko sa poder nga si Presidente Marcos sa Malacañang Bausadyagid. So, with rosary in our hands, puno sadto Miss Jazz ang Bacolod Public Plaza. Dira kami sa plaza Miss Jazz nagtililipon. Kadamo sa mga tawo kag didto sila nagabantay man sa sitwasyon na binagid sa capital sa Manila. Sadto Miss Jazz kapanguna man to ang obispo sang Diocese of Bacolod. Si syempre madumduman ta, no? Si Bishop Antonio Y. Fortich at nagtaliwan na abe na siya na diriya ang bishop diri sa Bacolod Diocese. So grabe man tong iya sa pagpanguna. Kinahanglan mangin vigilante kita nga bantayan ang aton sila nga pungsod kay basi matabo ang civil war. Grabe man to ang amon si pagpangamuyo headed by Bishop Antonio Y. Fortich. I can say didto namo na agyan Miss Jazz sang time antes pa man. Sang time nakaagi kami Miss Jazz sang sting sang kasakit kapait sadtong martial law days. Sa amo to nga panahon Miss Jazz, wala na sang negosyo kung gabi. Bangod sang temprano pa nga curfew hours. That was September 21 of 1972 sa Miss Jazz. That time, second year high school pa lang ako. Puraot gid sa amon sadto wala kami kwarta. Bangod sang sobra nga kaimulon plus pa ang martial law. Miss Jazz, sabi mo, nagatig-ang kami sadto sang mais. Kay wala, agig kami bakal bugas. Bangon sina Miss Jazz, daw na mag-uhan kami. Masami lang kami ang bangod sang mais, Miss Jazz. Sabi mo, masami kami ginalupot. Iti daw, hindi kami bala kasaho nga mais ang amon tig-angon kagkaunon. Abi mo, Miss Jazz, mapati ka man kung sa hindi. Sadtong time sang martial law, samtang ginasulat ko niho. Grabe gid Miss Jazz. Makabig ako nga witness. Kada balay sadto sa amon sa miagaw, kada balay to sadto namo, naghihimo kami sang buho sa idalong balay dito sa miagaw. Kay kung sino ang masugata nila sadto, kapait hambalon proti realidad ini sadto Miss Jazz, ginapamatay nila. Kay wala na sadto gina-exercise ang freedom of the speech, freedom of speech kung freedom of expression. Kay patay kagid kung magreklamo ka sadtong martial law, no? Sadto ang mga lalaki nga mga tanod nga mga friends ko Miss Jazz sa miagaw, ginpang matay, ginpang pangpatay sila. Kay bisan yara lang sa kilid balay mo kung madudahan ka nga daw lain ang imo sinigiho, ginapatay ka Miss Jazz. Kung maabdan ka nga yara sa gwa, kag ginabayular mo ang ginapatuman sadto nga curfew. Miss Jazz, tutuod na, true to life story ko ina. Sadto kada may mabatian kami nga paglinupok, dalandan kami na sadto panaog sa buho. Kada balay may buho, do air raid bala Miss Jazz, or ano bala, kung panawag na nila, irid, no? Nago ta sa irid, kay ti sadtong tiyempo hapon, amo na mo, no? Kada may mabatian kami nga paglinupok, dalandan kami na dayon, panaog ka mo nga, kung si mga ginikanan, gambal, panaog ta sa buho. Sa idalom sa amon balay, agon nga makapanago, kag bangod sang tuman nga kahadlok. Pagkaaga Miss Jazz, kundi isang gabi na, mabatian namon ang paglinupok, pakitaan mo na lang na nga may nakahurayad na nga patay nga lawas, kag ginagapos na ang kamot kag tiil. How tragic and painful to see nga sa tagsa kapag linupok, may makitaan kadayon nga patay nga lawas sang tawo sa palibot. Ina, during martial law, dito sa amon sa may, sang dito pa kami sa miagaw. Ang
pangamuyo ko lang kabay pa nga hindi na ato masulit, Miss Jazz, no? Just part of my recollection sa akon sininaagyan sa kabuhi. And by the way, back to my story, Miss Jazz. Balik ako sa akon kasaysayan, bisan sang kapiot, sang amo na agyan sadto. Bangod kay handom ko gid nga makatapos sa akon pagtuon. Ahay, Miss Jazz, nakagraduate ako 1987 with 2 courses sa nasiling ko na. Bachelor of Science in Commerce and Junior Secretarial. After college, I stopped working. Eti sales lady ko to, Miss Jazz mo, nag-working student ako. After sang college, nakagraduate ako, nagbutang ako sa isa ka lamesa. Just like before, sang gagmay pa kami, agud lamang nga may pamiliti kami, Miss Jazz. Sarap lang mamupo kada sang mangging pangtanom ni tatay ko sadto, talong, tanan-tanan, sibuyas daw, sibuyas bombay, star apple. Ti gindumdum ko to, Miss Jazz, ginhimo ko man na sang may bana na ako. Nga duha pa ka kurso ang nagraduatean ko, Miss Jazz, happy na gid ko. Ti nagbutang ako that time sang isa ka lamesa para mahimuon ako, Miss Jazz. Lamesa sa higad sang karsada. Naguntat na ako work that time kay ti budlay na. Gaguyod ako sang akon eldest. Kaga bantay pa sa ikaduha ko nga gamay nga bata. Pero dra ko, Miss Jazz, nagbutang sang lamesa para nga makabulo baligya. Nagatanok ako sadto, Miss Jazz, kadamo kami saging kag kamote. Papisan-pisan man lang na mo. Nagatanok ako sadto sang saging kag kamote, kag amo ang amon sini nga ginabaligya. Ginabaligya ako, Miss Jazz, just like during childhood days ko. Ahay, Miss Jazz, kaluyan sa mahal nga makaako, nakasupot-supot ako sang kwarta. Sa pagbaligya ko lang sang tinanok nga saging kag kamote. Abi mo, Miss Jazz, bangod sa among ginatawag ba lang nga papisan-pisan, malang na mo. Napaeskwela ko amat-amat. Padayon sa pag-eskwela ang akon sini nga bana. Ang sang ulihi, ang ako naman siniya nga manghod nga lalaki, ginpadayon ko siya sa iyaman sini nga high school education. Siling ko sa manghod ko, kinanglan makatapos kagidya sa pag-eskwela hasta sa college. Kay ako at least nakatapos ako sang duha pa ka kurso, apisal sang amon sini nga kapigaduhon. Di kay bisan nagatanok lang ko diya saging kag kamote, lain gid kun may ginakulukaptan ka nga diploma kag college graduate ka. At least may fall back on ka bala, Miss Jazz. Abi mo, Miss Jazz, sa kaluoy sang mahal nga Dios, kag sa pagbakabaka man namon sa akon bana, sa amon gamay nga negosyo, amat-amat nga nagsanyog ang akon sini nga pagbaligya kag nulo negosyo. Pagkapisan, hard work bala, kag pagpangamuyo sa Dios. Budgeting man, Miss Jazz, everyday, kinahanglan hindi ka man niya pasobra sa ginakita mo adlaw-adlaw nga tanan. Ahay, Miss Jazz, abi mo, kaluyan, nakasupot-supot ako sang kwarta kag nakabakal ko sang isa ka eatery sa kilid sang sidewalk. Nga sadto dira ko man ginatungtong ang akon sini kariton. Siling ko na sa tag-iya, ma'am, pwede ko di katungtong sa akon kariton o kung lamesa. Kung sa diin dira ako gabaligya sang tinanok nga saging kag kamote. Ti isang uli, Miss Jazz, doon na alangan siya, gin-give up niya ang yan sini nga kalanan. Kung sa diin dira ako gatungtong sa akon nga karito, ang ining nga tag-iya, ginbaligya niya sa akon. Ti amo to, Miss Jazz, ang ginsuguran sang pagsulusanyog namon kag pag lululampuwas na sa ginatawag nga kapigaduhon. And the rest is history. Abi mo, Miss Jazz, sa amon pagbinuligay sang bana ko, ang amon tatlo ka mga kabataan nga mga lalaki, di, bangod ka hindi kami gusto iya nga maagyan nilang amon sinaagyan, aging pa eskwela sila namon sa mga private schools para di kalidad ang ila siniya nga makuha ang edukasyon.
hindi nila maagyan ang amon sadto nga naagyan. So, sa private school sila nag-graduate nga 3 ka mga kabataan ko. Samtang may pagkaon, may mabakal gid Miss Jazz. That is why nag-focus kami sang bana ko sa amon siniiya nga eatery. Miss Jazz, hindi man sa pagpabugal, bangod sini, nakapatapos kami sa amon si 3 tanan ka mga kabataan nga lalaki. Ang akon eldest son is now a doctor, diplomate in internal medicine, and fellow in pulmonary specialist siya. Naging-train siya sa Lung Center of the Philippines. Ang akon second son, Miss Jazz, isa naman ka registered nurse. Samakon mo na. Kang nagatrabaho karon sa tertiary hospital diri sa syudad sang Bacolod. Kang amon youngest, Miss Jazz, my youngest son, isa ka medtech, kag nagatrabaho naman diri sa may syudad sang Bacolod. Handling the sales and marketing of a secondary medical laboratory. These are just icings on top of my hard-earned simple cake, Miss Jazz. And mind you, these things did not happen overnight. It took years of sacrifices and labor just to achieve this, Miss Jazz. And I'm very proud and grateful for what I have been through because it keeps me grounded. Wala man ko yung Miss Jazz nagapabugal. Gina-share ko lang ini para nga makuhaan man sa leksyon kay inspirasyon ng pagkapigado, hindi upang nga malabot nato ng aton si handom sa kabuhi. Makalampuas sa ginatawag kapigaduhon, makakuha sang edukasyon, kaalam. And of all those blessings come from God. Without God, Miss Jazz, I can say, without God, I am nothing. Miss Jazz, thank you for reading my story. I hope it gave an inspiration to all Bombo listeners. And most of all, I thank God. Without Him, we are nothing. Respectfully yours, Nang Rosal, sang Bacolod City. No? Siling niya pa na, P.S. I am your admirer and die-hard fan. Try to play Kabuhi sang Kabuhi ko. I like your voice, the way you speak. Thank you very much. From Nang Rosal. Sa pagsalok kag sa pagputlak sang adlaw, dala ang tuman na kahilaw. Padayon nga ikaw akon nahulaton sa akon tagipusoon. Akon napagpalanggat sa imo, hindi nagipagpag-o. Aboy na mga kabombo sa pagtapos na sang kasaysayan ni Manang Rosal sang Bacolod City. Ang akon nga paghigugma sa imo, hindi nakipagpag-o. Kabuhi sang kabuhi ko, iya sinigin request nga bahano as background, as soundtrack sa iya nga True to Life story, composed and interpreted by Sir Dante Beryong sa Antique, produkto sang Bombo Music Festival. Kabuhi sang kabuhi ko, kabuhi sang kabuhi ko. Wow, Manang Rosal, katahom-tahom gid sa imo siniiya nga kasaysayan, no? Kanami pa ni kay may-ari pa ni siya sang graduation speech 18 years ago. That was 2001. Miss Jazz, I stood in front of the graduates. Ang iya sini nga graduation speech, nangin commencement speaker siya sa iya sini nga Dear Alma Mater, no? Kanami sa iya sini iya nga mensahe, I am not an expert nor have master's degree in the field of speaking, but as it is universally defined, inspirational speeches are made to inspire and motivate its listeners. And I think the best and simple way to achieve its goal is to speak from the heart as I share my own real life
experiences. Nang Rosal, thank you so much sa imo si matahom nga kasaysayan. Imagine, with all those trials in life, nga suno pa kay ng Rosaldo, kaangay bala nga na biktima sila sa ginatawag bala nga child abuse. Kaya gagmay pa sila ya, wala na sila kaagya hampang. Nga ang play or hampang, no, importante ina sa nagadako nga bata. Ilaya imbis sa hampang, putoy-putoy obra. Nga ang obra patusad to ya, hindi para sa ila edad, kundi sa dalalagko na yang lawas. Pero ti anhon ta kay amuna, siling ninang Rosal, amuna iyang amon sininagyan sa amon sining nga kabuhi, no? Grabe ang kasaysay ni Nang Rosal. Another story of success in life. From rags to not that rich, kundi nakalampuwas lang sa ginatawag nga kapigaduhon. Indeed, poverty is not a hindrance to success. Plus, sunod pa kay Ma'am Manang Rosal, hard work, pagkapisan, kag ang dako nga pagtuo sa Dios. Amo ni ang iya siniya nga sekreto kung nga ang ati napatapos niya iya sini 3 ka mga kabataan, no? Imagine, nakapatapos siya sang doktor, medtech, nurse. Kaya nagabaligya nga dra isang saging kag tinanok nga saging kag tinanok man nga kamote. Nakapatapos sang 3 ka mga professionals. Imagine, no? Kabay pa mga kabombo nakakuha kita sang inspirasyon sa kasaysay ni Nang Rosal. Hindi gin madulaan sa paglaom, no? Bakas lang gid ja. Di bala, Bombolito, no? Bakas lang gid. We have our own story to tell. Kada isa sa akon. Ako, si Bombolito, kita tanan. May nagyan gid kita mo. Halin gid kita daw halos tanan sa aton halin sa kapigaduhon. Nagdako sa uma. Pumas nami sa uma magdako, no? Kanami. Pagkatapos, nakatapos ka sa pag-eskwela, apisan nga nagadanghal ang imo mga ginikanan. Nagapanga isang promissory note, kaya ti exam na wala ka may ibayad nga tuition fee. Pero amo nang ginatawag nga, maayo lang nga diskarte sa pagpangabuhi mo. Kapisan, hard work, and trust in the Lord. Faith in God. Indeed, once again, para sa aton tanan-tanan, poverty is not a hindrance to success. Nang Rosal, thank you so much and God bless you. Congratulations. Give my regards to your family, to your husband, and to your 3 kids, no? Kung may mga apo ka na, salamat, Ged. Thank you so much sa imo siniya nga trust nga diri ipaambit sa aton palatuntunan kahapon lamang nga imo sini nga true to life story. Kung kamo mayra man sa kasaysayan kaangay sini, no? Story of success, no? Pwede, Ged. I-email sa aton si email address bombo_bacolod@bomboradio.info. Again, i-email sa aton si email address bombo_bacolod@bomboradio.info, mga kabombo. Hindi gani ipadala sa aton sini nga Facebook page, no? Sa inbox, i-private message. Hindi gani sa Facebook Messenger ni Miss Jazz. Idiretso. Look for me, Jazz de Jesus Madrigal. Salamat gid. Daw makarelate man kita tanan, mga kabombo, no? Ining story of success ni Nang Rosal. Wala kita sang panahon sa gihapon, no? Pero antes pa man ari aneng aton sining words of wisdom, precious words of God from the Holy Bible. Siling ni J.D. Arcanjo, siling niya nagpadala siya sang happy icon kag subuman ang yan siniya nga pagpalakpak. Si Candelaria Impalmado, Bombo Jazz, good PM sa imo, nga pamati kami diri sa Villa Angeles. Si Celestino J. Jr. Mercurio, wow, katahom sang imo istorya, Manang Rosal, kag dalaman kasubo, samtang pamati ko subong sa imo story, dumatulo man ang akon singaluha. Nang Rosal, congratulations. From Celestino J.R.
Mercurio, mga kabombo. Raylan Sakite, good afternoon Ms. Jess and all the staff of Bombo Radyo Bacolod. Greet ko lang mga family and friends ko sa Silay City, Barangay Ilopez, Barangay Family Sakite, Hipolio, Villanueva, Plenario, Belmonte, Gambalan, Manyas, Caghentelizo family. Sige, salamat Ged. Wala kita sa panahon mga kabombo, but before that, arihan natin ang aton sininga words of wisdom, precious words of God from the Holy Bible. Arab lang kung hindi lang kita magbuya, no? Kaya ang Diyos sa aton, wala ginasay gabuya, no? But because He has given us free will, no? May free will kita. Kung kaisang aton siya gusto'y mabuya sa iya mo, no? So kita yan nagabuya sa Diyos. That is why hindi kita magbuya sa ginatawag nga great vine, no? Kita nga mga dahon or mga nagulhot nga mga vine man dira nga gakalap, hindi kita magbuya sa pinaka-vine naton, the source of our life, no? Sa John 15:5, dala nagasiling, I am the vine, you are the branches. If you remain in me and I in you, you will bear much fruit. Kaangay ni ng Rosal, no? Apart from me, you can do nothing. Kanami man sa akon siging pulot, wala ko gid ni ginpili kag wala ko ni gindumdum ang ginhambal ni ng Rosal sa iya sini nga last part sa iya sini nga kasaysayan. Subong ko lang na realize nga nagtugma man, no, sa iya sini iya nga gihambal diri ho. Without him, we are nothing. Nang Rosal gina-guide gid, no, ang imo sa kasaysayan. Wala ko ni gin plano nga amo ning ko sa imo. Pero bago ko lang na-realize na nagtugma man para gid man inigali sa imo man ang Rosal. And to all our dear listeners and watchers, no? Siling ni ng Rosal sa last part. Ms. Jazz, thank you for reading my life story. I hope it gave an inspiration to all Bombo listener. And most of all, I thank God. Without Him, we are nothing. Siling ya, and all of those blessings come from God. Without God, I am nothing, no? Diri gido nagtugma man sa napilian ko, subong lang gid ko naghambal nga ahay, nagtugma gid sa ginhambal ni nang Rosal. Wala ko sang nadumduman mo, wala ko gin pattern abi sa sinigin sa last page sa ginsulat, pero bago ko lang na realize nga ang ginpili ko para gid man kay nang Rosal and for all of us, no? John 15:5, I am the vine, you are the branches, no? If you remain in me and I in you, says the Lord, you will bear much fruit. Apart from me, you can do nothing. Ara pagida sa John 15:7, if you remain in me, my words, if you remain in me and my words remain in you, ask whatever you wish, and it will be done for you. Jesus is telling us here that the more faith and obedience we have, the more power our prayers will have, and the more fruitful our life will be. You are promised that you will receive peace. If we remain in God, if we remain in our Lord Jesus Christ, our Savior, and His words remain in us, our prayers will align themselves with God's will and God's desires. Salamat kayo sa paupod. Wala na kita sa panahon. Sa gihapon nining inyo alagad sa kanginan. Bombo Jazz de Jesus Madrigal. Si Ms. Jazz para lamang sa inyo, standby na sa aton si matahom nga mga drama, ang Tuyang Ermitania. Sa liwatin niyang inyo alagad si Bombo Jazz de Jesus Madrigal. Si Ms. Jazz para lamang sa inyo, para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent, overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo!